53 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Unto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the number one and most trusted radio network kinakantry ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Hunyo 14, tuig 2023. Sa gihapon inimualaga nimo ang Kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapaunang karon nga mga balita, request for legislative inquiry sa Senado tuhoy sa kontrobersyal nga ungka flyover. Ginatun-an na karon sang mga senador. Department of Public Works and Highways makapila ka beses kay ginpatawag sa sesyon sang Sangguniang Bayan sa Pavia apang pirmi lang wala nagatambong. Sa pihak nga bahin, aksidente ang natabo kag wala sang criminal liability sa Baldosa tragedy suno kay City Councilor Sedfrid Cabaluna. Sa pihak nga bahin sa IPA Bombomo segment tubig nga naga-yelo kag nagalangog sa Sinikway Lapos ginpabombo. Samtang chairman sa Committee on Public Order and Security nagapangabay sa mga pumuluyo sa probinsya nga mangita sa palangabuyan nga legal kag disente kag hindi mag-intra sa illegal nga aktibidad kangay sang illegal nga droga. Muni karon mga dalagkuan mga balita, issues kag impormasyon ng main sentro karon sa aton sining nga pagpangalagad diri man sa Bombo Hanay sa Udo. Standby sa aton sining mga kabombo sa iban pa nga mga talupang nun karon iya nga mga balita sa aton man sining nga pagpangalagad diri sa Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa mga mainit kag talupang nun naman nga mga balita karon sa palibot sa pungsod Pilipinas. 50 ka mga pulis diri ang nagapangatubang karon sa kaso may kantanan sa iligal nga droga sa sining 6.7 billion pesos nga shabuhol. No, ining pagpalapaw sa shabu. Samtang ang nay presidente nga si Rodrigo Duterte luyag niya nga ang bilog sining Philippine National Police ang mag-resign. Kung mag-resign na karon ng bilog sining PNP, sino mabilin to bay? O ni madalagkuan karon nga mga talupang doon man nga mga balita. At the same time, may latest update bang kita sa status karon sa Mayon na volcano. May pakulo sa mga signos diri banwa nga dapat alsahuna sa alert level 4 ang nasambitan sini karon iyang lugar. Kung sa diin may mga flow of lava na to dito mga kabombo ang nakitaan sa sining Mayon volcano. No, ining Mayon volcano sa aton sining mga kabombo, isa man ini karon sa mga ginatutukan diri sang aton sining mga opisyales sa posible sining mga preemptive measures nga ila sini sarang paghahimuon. Ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o CONFIVOX nagpahayag nga way pa sila sang may mga sinyales diri nga nakita nga magatuga karon o kun amo ang balasihan nga para patason ang alert level from status 3 to status 4 sa sining mga aktibidades karon sa Mayon volcano. As of 12 p.m. way isang indikasyon nga nagakadapat i-raise ang alert level suno pa sa kay FIVOX resident volcanologist kag Mayon Volcano Observatory Paul Alanis. Now, sa aton sinikaron niya nga mga kabombo, ang agency nagpagwa sang alert level 3 sadtong nakaligad sini may nadlaw kag tubtob sa Simatinyon way pa ini magbago. Isa sa mga talaksan parametro sa mga eksperto sa paglantaw kung bala nagakadapat patason ang level ini amo ang energy o kun magnitude sa volcanic quakes. No, kung wala pa man sang mabaskog diri nga volcanic quakes no or magnitude sang earthquake mga biyan nati why kuno iya sang or manubo man ang chance rather no nga maglupok ini o kon mag-irap ini banwa. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon ninyo sining tutukan diri sa nga pagpangalagad sa Bombo Radyo Iloilo pagkatapos ang Bombo Network News.
Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maghinot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Hunyo 14, 2023. Sa ulo ng ating mga balita, ang Department of Health naglagay na rin ng fast lane sa mga ospital sa Albay para sa Mayon evacuees. Pagbagsak ng lava, umaabot na sa 1,000 meters mula sa summit crater ng Bulkang Mayon. Habang ang Phoebox naman sinigurong hindi pa ito aabot sa paanan ng naturang bulkan. Kasong murder at attempted murder at iba pa laban kay Congressman Tebes, posibleng iakyat na sa prosecutors sa korte sakaling hindi pa rin sisipot ang naturang mambabata sa susunod na preliminary investigation. Ang kampo naman ng suspendidong kongresista ay giniit na hindi sila imbitado sa naturang pagdinig. Ang patagong online sabong patuloy na binabantayan ng Philippine National Police. Ang tangkang pambobomba doon sa tower ng National Grid Corporation of the Philippines sa Pikit, North Cotabato hindi nagtagumpay. 3 pampasabog na recover at na-disarm na ng militar. At sa ating international news, mass shooting na naganap sa downtown Denver kasabay ng selebrasyon ng pagkamit ng NBA championship title, tinitignan na maaaring dahil sa legalization ng marijuana sa estado. At sa ating balitang palakasan ng FIBA preparations ng Pilipinas, nasa 80% na at live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Inihayag ng Department of Health na naglagay na ito ng fast lane sa mga ospital sa lalawigan ng Albay habang patuloy naman ang pag-aalburuto ng Bulkang Mayon sa nasabing probinsya. Ayon sa pamunuan ng Department of Health, ang naturang fast lane ay para sa volcano-related emergencies. Nag-deploy na rin ang kanilang ahensya ng kanilang mga tauhan mula sa Maynila. Bukod dito ay nagpadala na rin ng mga gamot, inuming tubig at COVID-19 test kits para naman sa mga residenteng inilika sa mga evacuation centers para maiwasan ang posibleng pagkalat ng virus. Naka-standby na rin mga kabombo ang medical team ng Health Department mula sa Naga City, mula naman dyan sa bahagi ng Camarines Sur. Samantala, kuha naman tayo ng dagdag na update doon sa Bulkang Mayon dahil ang pagdaos-dos raw ng lava rito umaabot sa 1,000 metro mula sa summit ng crater ng nasabing bulkan. Habang ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology naman sinigurong hindi pa ito aabot sa paanan ng Bulkang Mayon. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng mga detalyeng naghalap ng Bombo Radio Legazpi. Umabot na sa 1,000 metro ang pagdaos-dos ng lava mula sa summit crater ng Bulkang Mayon na ito ay sa gitna ng patuloy na namomonitor na lava flow, subalit mabagal ang anya ang pagdaos-dos nito. Ayon kay FIVOX resident volcanologist Dr. Paul Alami sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, hindi pa tinitingnang aabot ito sa mga kabahayan sa paanan ng naturang bulkan. Wala na rin anyang tao sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone dahil nailikas ng mga ito sa nakalipas na mga araw. Hagyang nagkaroon ng pagtaas na italang rockfall events na umabot sa 309 habang 7 volcanic earthquakes rin ang namonitor. Ayon kay Alanis, napanatili sa bahagi ng Nisi at Bungagalis ang dinadaanan ng volcanic materials. Kaugnay nito ay patuloy ang paalala ng ahensya sa publiko na iwasan ang pagpasok sa loob ng danger zones. Pero patuloy pa rin po sa buong magdamag hanggang mula
sa buong araw kahapon, patuloy pa rin yung pagdaloy ng lava flow. So dalawa po yung gali na pinatahak niya, yung sa Miisi at sa Bonga. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 4 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nakapagtala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ng 3 volcanic earthquake na dulot naman ng Bulkang Kanlaon. Batay sa 24 na oras na monitoring ng naturang ahensya, ang nasabing mga pagyanig ay dala ng nagpapatuloy na pag-alburuto rin ng naturang bulkan. Naitala ang pagluwa ng nasabing bulkan o pagbuga ng pyroclastic materials na nasa 1,089 na tonelada ng asupre o yung sulfur dioxide. Sa likod ng mga nasabing banta, nakapagtala naman ang bulkan ng mas mahinang mga pagsingaw na sa kasalukuyan ay nasa ilalim ng Alert Level 1 ang Bulkang Kanlaon at patuloy huyan mga kabombo na pinapaalalahanan ang lahat na ipinagbabawal pa rin ang pagpasok sa 4-kilometer radius permanent danger zone. Samantala, abangan mamaya ang mga update doon sa labas ng ating himpilan dahil si Albay Solon humihingi raw ng patience and stamina sa mga government agencies. May iba pang mga balita dyan. Mamaya abangan natin sa ating mga pangalap pa at pagpunta mo tayo sa mga balita. Bombo Dennis. Sa mga karagdagan pa nating update, marami pa tayo mga update mga kabombo. Hinggil naman ho dyan sa mga kaganapan pa sa probinsya ng Albay maya-maya lamang. Samantala, nagdaos na rin ang hiwalay na public consultation ang Philippine Coast Guard ukol naman doon sa panukalang Unified Military and Uniform Personnel Pension System. Nangasiwa para naman sa aktibidad sina Coast Guard Legislative Liaison Office Acting Commander Vice Admiral Robert Patrimonio at Maritime Safety Service Commander Vice Admiral Joseph Coime. Layunin nitong ipaalam sa mga tauhan ng Philippine Coast Guard ang panukalang pension na reform at tipunin ang kanilang pananaw para naman sa naturang issue. Ang economic team na binubuo ni na Department of Finance Undersecretary Maria Lualhati Dorotana Joseco, Presidential Legislative Liaison Office Undersecretary Bernardino Sayo, Deputy Treasurer ng Bureau of Treasury si Attorney Erwin Santana at Senate Defense Committee Attorney Norlisa Villanueva ay sumali rin para sa public consultation. Ibinahagi ni Undersecretary Joseco ang pangkalahatang ideya ng mga kasalukuyang issue sa pension system at nagrekomenda ng mga paraan upang mapabuti pa ang pinansyal na pagpapanatili nito. Ayon kay Finance Undersecretary o sa Finance Undersecretary, ang pinahusay na panukala ay nag-aalok naman doon sa mga uniform personnel na kunin ang opsyon kung sila ay magre-retiro o kaya naman ay mananatili pa sa hanay ng kanilang tungkulin. Sa Open Forum, ang mga kababaihan at iba pang kabahagi doon ho sa Philippine Coast Guard consultation ay nagpahayag ho ng kanilang mga pananaw, agam-agam na rin tungkol sa panukala. Kinikilala naman ng mga economic managers ang kanilang mga sentimiento at alalahanin na nakatuon sa pagsasagawa ng masusing pag-aaral upang maikonsidera ang kanilang mga iniisip at mungkahi sa formal na paglalagay nito sa panukala. Sa ngayon ay pinagsasama-sama ng Philippine Coast Guard ang kanilang mga napagkasunduan mula sa kanilang mga tauhan para sa lahat ng unit ng Coast Guard sa buong bansa upang matiyak na ang kanilang mga sentimiento at alalahanin tungkol naman sa Military Uniform Personnel Pension System ay masusuri at matutugunan. At tayo mga karagdagang update mga kabombo dyan sa Department of Justice. Yung kasong pagpatay, pati na ho yung frustrated at attempted murder laban dito kay Congressman Arnie Tevez na suspindido ay posibleng maiakyat na raw ng prosekusyon sa panig ng o sa level ng korte sakaling hindi pa rin daw ito sisipot doon sa mga susunod na hearing. Pero may depensa ho yung kampo dyan ni suspended Congressman Arnie Tevez. Alamin natin ang kabuuang detalye ng report niyan ni Bombo Victor Liantino.
Bombo Dennis, inihayag ng Department of Justice na posibleng iakyat na ng prosecutor sa korte ang mga kasong murder, frustrated at attempted murder na inihain laban kay suspended Representative Arnulfo Teves Jr. sakaling hindi pa rin ito sumipot sa isasagawang preliminary investigation sa June 27 ng taong kasalukuyan. Una nang kinansila ng ahensya ang naturang pagdinig kahapon matapos na hindi magpakita si Teves at ang mga legal counsel nito. Ayon naman kay Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya, mahalaga ang appearance ni Teves sa inisyal na investigasyon upang mabigyan nito ang pagkakataong makapaghain ng kanyang counter-affidavit laban sa mga akusasyon na ibinabato laban sa kanya. Kailangan rin aniya na personal itong magtungo sa pagdinig upang mapanumpaan nito ang nilalaman ng kanyang affidavit. Kung maalala, sinabi ni Rimulya na nagpadala ang Department of Justice ng summons para sa mambabatas, ngunit iginigiit ng kampo ni Teves na wala itong natatanggap na kahit anong sulat at imbitasyon. Sa isang pahayag, sinabi naman ni Attorney Ferdinand Topacio na nagpakalat lang umano ng kalokohan si Justice Secretary Rimulya. Pinapalabas umano ng kalihim na binaliwala ni Teves at ng kanyang legal counsel ang naturang preliminary investigation. Binigyan diin ni Topacio na makikita umano sa record na matagumpay na nilahukan ng mga legal counsel ni Teves ang alinmang preliminary investigation na may kaugnayan sa kaso nitong mambabatas. Samantala, naglabas naman ng mensahe si suspended Representative Arnulfo Teves Jr. ukol sa umunoy pagbaliwala nga nito sa naunang preliminary investigation na may kaugnayan sa mga reklamong pagpatay na inihain laban sa kanya ng National Bureau of Investigation. Narito ang kanyang naging pahayag. Mga palangga, kumusta kayo? Anyway, kanina nakita ko na naman sa balita kung ano-ano na naman sinasabi ni Bonjing. Hindi daw ako, Teves Camp daw, hindi sumipot sa preliminary investigation. Ito yung gusto kong ma-explain ng maigi, nang maintindihan nating lahat. Bago ka maka-attend sa isang preliminary investigation, kailangan meron kang tinatawag na subpoena. Kumbaga sa party, meron kang imbitasyon. Wala kaming natatanggap na subpoena. So kumbaga sa party, bakit ako pumunta sa isang party or yung mga abogado ko nang wala kaming imbitasyon? Dinagmukha kaming gate crasher nun, di ba? Dapat hindi siya naninira ng pangalan ng tao. Parang pinapalabas niya kami pa yung masama. Ano ba talagang balak mo, Bonjing? Paninira ng tao o pagsasabi ng katotohanan? Nasa gobyerno ka pa naman, boss. Di ba? Dapat i-explain mo yung buong katotohanan na wala kayong pinadalang imbitasyon para sa amin. Yan ang bahagi ng pahayag ni suspended Representative Arnulfo Teves Jr. Samantala, bukod nga sa pagkasampa ng kasong kriminal laban kay Teves, kumikilos na rin ang Department of Justice upang i-classify ang mambabatas bilang terorista sa ilalim ng anti-terror law. Hiniling na rin ng ehensya ang pagpapakansila sa pasaporte ni Teves upang mapilitan itong bumalik ng bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Victoriantino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 12 minutos na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Siniguro ng Climate Change Commission na may sapat na pondo para sa pagtugon sa epekto ng climate change sa Pilipinas. Ayon kay Secretary Robert Borge, Vice Chairman at Executive Director ng Climate Change Commission, sa United Nations Framework Convention for Climate Change, mayroong $8.2 billion na pondong inilaan para dito. Ang nasabing budget na base nga sa climate change expenditure tagging ay mas mataas ng 60% kaysa naman doon sa climate budget ng Pilipinas noong nakalipas na taon. Ito rin anya ang pinakamalaking budget allocation para sa climate change na nagpapatunay na siniseryoso ng pamahalaan ang banta ng climate change. Patunay din anya na seryoso ang gobyerno sa pagpapatupad ng mga programa para naman limitahan ang impact o epekto ng climate change sa buhay at kabuhayan ng mga mamamayan sa ating bansa. Samantala, nakatakda ng ipatupad ang implementasyon ng 7-year Philippine Fisheries and Coastal Resiliency Project ng Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at World Bank sa darating na Agosto. Ito ang kauna-unahang collaboration project sa pagitan ng BFAR at World Bank na binigyan ng
Kabuang pondo na nagkakahalaga sa $209 million o katumbas ng 11.42 billion pesos. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ang proyektong ito ay layuning makapagbigay ng iba't ibang fisheries interventions para sa mga mangingisda upang mas mapainam pa ang ecosystem, community resilience at mga benepisyo sa mahigit 1.15 million na mga mangingisda sa bansa, small to medium enterprise, iba pang mga fisheries, stakeholders at gayon din sa mga residente ng coastal communities sa 11 rehiyon at 24 na mga probinsya sa Pilipinas. Sinabi ni BFAR Director Demostrinis Escoto na sa pamamagitan ng proyektong ito ay matitiyak aniya ang sustainability ng mga mangingisda at coastal resources para sa food security at makakatulong din daw na mabawasan ang pasanin ng mga mangingisda sa pamamagitan ng mas pinahusay na pamahala sa lahat ng aspeto at matatag na sektor ng pangisdaan. Bukod dito ay tinatarget din ng Fish Corps Project na tugunan ang mga hamong ito sa mga mangingisda sa pamamagitan ng mga ecosystem-based approach to fisheries management. Kung kaya't pinapahusay nito ang halaga ng produksyon ng pangisdaan at pagkapataas ng kita sa mga komunidad sa baybayin sa pamamagitan niya ng agham, kaalaman at teknolohiya. Sa mga karagdagang balita, yung residente sa paligid ho ng Bulkang Mayon ay hinihimok ng mga mambabatas na maging mapagmasid at makipagtulungan doon sa mga kinauukulan. At bilang naman ng mga pumasa dito sa Civil Service Examination ay nailabas ng Civil Service Commission kahit ho initially ay dapat na-release na itong mga nakalipas na buwan. Alamin ho natin kung anong rason hinggil ho dyan. May mga balita si Bombo J.C. Galvez. Hinimok ni Senator Christopher Bongo ang mga residente sa paligid ng Bulkang Mayon na maging mapagmasid at makipagtulungan sa mga kinauukulan sa paghahanda sa anumang posibilidad. Partikular na umapilasigo sa mga nakatira sa loob ng 6-kilometer radius permanent danger zone na sumunod sa paalala ng mga lokal na pamahalaan at ng gobyerno sa kabuuan. Kapag inanunsyohan niyang lumikas, ay lumikas dahil ang mahalaga ay ang buhay at ang kalusugan. Kasabay nito, binigyan din ng senador ang kahalagahan ng local government units sa disaster response effort. Kasabay ng hikayat sa mga ito na prioridad ang kaligtasan at kapakanan ng mga residente. Inikahit ito ang LGU na tiyakin ang availability at accessibility ng emergency shelters, evacuation routes at mga paunahing supply sa sandaling pumutok ang bulkan. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Senator Christopher Bongo. Sa ngayon po ay under state of calamity na po, no? Ang Albay pursuant to a resolution of the Sanggunian ng Panlalawigan. Ibig sabihin, pwede na nilang gamitin ang kanilang calamity funds, no? Ingat pa rin tayo. Ibig sabihin, ang apela ko po nandun po sa 6-kilometer radius sa permanent danger zone. Sumunod tayo sa paalala ng ating LGU, ng ating gobyerno. Ingat kayo. Pag sinabing lumikas, lumikas po kayo. Importante dito ang ating buhay at kalusugan. So, nakikiusap rin po ako sa ating national government, sa LGUs, inikas kagad mga kababayan natin sa ligtas na lugar at bigyan po ng maayos na evacuation center. Malinis, maayos na evacuation center. Bilang inyong senador, nag-file din po ako sa Senado, ito pong Department of Disaster Resilience, kung saan po ay cabinet secretary level po ito, na sana bago dumating yung bagyo, bago pumutok yung bulkan, pero isang departamento na nakatutok, evacuate, reposition of goods, at pag-alis ng bagyo, restoration of normalcy kagad, at rehabilitation efforts. Yan po ang Department of Disaster Resilience. Samantala, sa ibang balita naman, may kabuuang 64,420 examinees ang pumasa sa Career Service Examination Pen and Paper Test na ginanap sa buong bansa noong Marso 26, 2023 na may kabuuang 16.88% passing rate. Inihayag ng Civil Service Commission na 54,478 examinees na may kabuuang 16.42% ng mga kumuha ng pagsusulit ay matagumpay na nakapasa sa CSE professional level. Higit pa rito, 9,942 na mga individual na binubuo ng 19.97% ng mga kumuha ng pagsusulit ang nakapasa sa sub-professional level. Ang National Capital Region ay nakakuha ng pinakamataas na bilang ng mga successful examinees na may 16,682 na pumasa para sa parehong antas. Ang Region 4 at Region 3 naman ay sumunod sa rank na may 7,730
at 5,072 na kabuang pumasa. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Sa dagdag pang mga balita, tiniyak ng Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. na patuloy na binabantayan ngayon ng pambansang pulisya ang online sabong sa bansa. Sa isang pahayag ay sinabi ni General Acorda na sa ngayon ay patuloy ang isinasagawang pakikipag-ugnayan ng pambansang pulisya sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, partikular na pagdating sa mga impormasyong may kaugnayan sa patuloy na pagkapatakbo ng e-sabong o online cockfighting operators. Aniya, tuloy-tuloy ang ginagawang pagtutok ngayon ng PNP Anti-Cybercrime Group dito sa pamagitan ng patuloy na cyber patrolling kasabay na rin ng pakikipag-ugnayan sa National Telecommunications Commission. Dagdag pa ni Acorda, sa katunayan ay mayroon ng mga operators ng e-sabong ang kanilang pinatake down. Ngunit inamin din niya na may ilang problema din silang kinakaharap ukol dito, lalo na't online isinasagawa ang pagpapataya sa nasabing sugal. Samantala, kasabay nito ay muli namang tiniyak ni Acorda na patuloy ang isinasagawang best effort ng pulisya sa pakikipag-ugnayan sa ibang mga ahensya ng pamahalaan upang tuluyan ng matugunan at mapigilan ang paglaganap ng online sabong sa Pilipinas. Ito pa rin ang feeling, damang-dama pa rin ang lukso tulad dati sa ating Dunkin. See you on June 17. Happy Dunkin Day. Dunkin forever. Kuha pa tayo ng mga karagdagang update mga kabombo. Mambabatas mula ho dyan sa lalawigan ng Albay may apila sa kanyang mga kababayang apektado nitong pag-alburuto ng Bulkang Mayon. At iba pang mga balita, bitbit ni Bombo Annalise Soberano. Humihingi ng stamina at pasensya si Albay 2nd District Representative at House Ways and Means Chairman Representative Joey Salceda sa iba't ibang government agencies na tumutugong ngayon sa paglilikas ng mga residente sa Albay kasunod ng pag-aalburuto ng Bulkang Mayon. Ayon kay Representative Salceda, posibleng abuti ng buwan ang paghihintay sa aktual na pagputok ng bulkan. Anya, batay kasi sa kanilang naging karanasan, ang senaryo ng pagputok ng Bulkang Mayon ay nasa 45 days, 90 days o hanggang 110 days na waiting game, kaya kailangan talaga ng pasensya at stamina. Binigyang diin ni Salceda na bukod sa ipamamahaging relief goods para sa mga pamilya, halaga na paghandaan din ang tugon sa epekto nito sa ekonomiya. Halimbawa nito ang Cash for Work program at iba pang economic displacement support mula sa Department of Labor and Employment. Ayon sa mambabatas, nasa 5,000 magsasaka ngayon ang apektado ng paglilikas. Maaari pa rin madagdagan ang bilang ng mga evacuees. Sa kasalukuyan kasi nasa 9,829 pamilya o katumbas ng 37,100 individuals ang nasa evacuation centers ngayon. Dagdag pa ni Salceda, nangangailangan sila ng pangmatagalang suportang medikal, hygiene, malinis na tubig at presensya ng mga pulis para mapanatili ang peace and order. Una nang tiniyak ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na lahat ng resources ng gobyerno ay gumagalaw na para tugunan ang pangangailangan ng mga nailikas na residente. Sinabi pa ni Salceda, malugod nilang tinatanggap si Pangulong Ferdinand Marcos na nakatakdang bumisita ngayong araw sa Bicol. Pakinggan natin ang pahayag ni Department of Social Welfare Development Secretary Rex Gatchalian. To our disposal. And then nung nandun ako, na-meet ko rin nandun yung OCB people natin kasi ang naging isang concern is potable drinking water. So dinala na ng OCB lahat ng kanilang filtration machines na nasa Metro Manila. Nandun na as we speak. Kanina kausap ko si Secretary Abalos, papadala rin yung mga nasa MMDA. And then to also like to take the opportunity to thank Secretary Abalos for facilitating and the royal family of the United Arab Emirates kasi nag-facilitate si Secretary Abalos sa counterpart niya doon
who happens to be part of the royal family, ng 50 tons of various food items na dumating kahapon. 24 hours lang yan minobilize. The 50 tons composes of rice, milk, iba-iba. So as we speak right now, na-mobilize na rin ng DSWD yun, and it should arrive Albay later on tonight. And then more coming in, and the assurance of the department is all of in-kind donations that scores through us will get to Albay in the fastest possible time. So every machinery of the government, I think, is already moving. DOH is already procured or has the max. Samantala, naniniwala naman si Agri Party List Representative Wilbert Lee na mahalagang magsanib puwersa ngayon ang mga investors at mga young entrepreneurs para makagawa ng bagong negosyo sa bawat probinsya para makatulong sa paglago ng ekonomiya ng bansa. Sa ngayon, ikinakasa ng Agri Party List ang isang programa na layong makapagtatag ng isang negosyo sa kada probinsya. Sa pagharap ni Congressman Lee sa graduation ceremony ng Sorsogon State University, sinabi nitong makikipagtulungan siya sa private sector para makapaglunsad ng programa kung saan magsasanib puwersa ang mga investor at mga nais magsimula ng kanilang negosyo. Ayon sa mambabatas, ang nasabing programa ay hango sa ideya ng isang television program sa Amerika na Shark Tank. Sinabi ng mababatas na katakda silang bisitahin ang 82 provinces sa buong bansa kasama ang private sector para pakinggan ang kanilang mga business proposal ng mga individual at kung sino ang mapipili ay kanilang tutulungan sa kapital at magpapalago ng negosyo. Umaasa ang mambabatas na sa pamamagitan nito maeengganyo ang mga kabataan. Kumpiyansa si Congressman Lee na sa pamamagitan nito magmabago din ang mindset ng mga kabataan para umunlad. Malaking bagay kasi ang ibabahagi ng mga kabataan na bagong ideya at mga naiisip nilang maaring bagong negosyo na magbubunga ng oportunidad, trabaho at makakatulong sa pag-unlad hindi lamang sa kanilang pamilya. Sa sandaling maging tagumpay ang programa, lahat ay makikinabang dahil magbubukas ito ng maraming trabaho at masusuportahan ang bawat pamilyang Pilipino. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, kuha naman tayo ng mga balita mula doon sa lalawigan dahil ang pambobomba ng tower ng National Grid Corporation of the Philippines sa Pikit North, Cotabato hindi naging matagumpay. Habang tatlong improvised explosive devices naman na-recover at na-disarmed ng Explosive Office Division ng mga militar. Kaugnay niyan, narito ang report ng Bombo Radio Coronadal. Hindi nagtagumpay ang planong pamomomba sa tower ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP sa Sitio Punol, Batulawan, Pikit na sakop ng Special Geographic Area ng BARM. Ito ang kinumpirma ni Lieutenant Colonel Dennis Almorato, ang tagapagsalita ng 6th Infantry Division ng Philippine Army sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Almorato, pinangunahan ng EOD ng military ang pag-disarm sa tatlong mga IED o anti-personnel mine na tangkang pasabugin sa NGCP Tower number 39 sa nasabing lugar. Napag-alaman na tinungo ng mga elemento ng 90 Infantry Battalion kasamang pulisya ang nasabing sityo matapos maiulat ng mga sibilyan ang nangyaring pagsabog at doon na natagpuan ang mga anti-personnel mine. Dagdag pa ni Almorato, maliban sa tatlong mga eksplosibo na natagpuan sa isa pang unexploded ordnance na gawan ang isang 81mm high explosive ang nakita ng mga residente ng Barangay Kadigasan, Midsayap, Cotabato. Kaugnay nito, itinaas ang alerto ng mga security forces sa South Central Mindanao upang matiyak ang seguridad ng mga mamamayan. Kung hindi napigilan ng militar at pulisya ang pagsabog, ay malaki ang posibilidad na maapektuhan ang supply ng kuryente sa lugar. Sa ngayon, hindi pa matukoy kung anong grupo ang may kagagawan ng tangkang pamomomba o kaninong signature ang nasabing mga eksplosibo. Ay nag-discover tayo na tatlong improvised device sa Sitio Punol, Batulawan, Pikit sa area ng North Cotabato, pero under ito ng Special Geographic Area ng BARM. Purbudanan, ang area na ito ay isang NGCP tower, no? National Grid Corporation of the Philippines, tower number 39. Na-discover natin ay tatlong bomba, isang RPG, isang 81mm mortar.
Inyong napakinggan ang tinig ni Lieutenant Colonel Dennis Almoroto, ang tagapagsalita ng 6th Infantry Division, Philippine Army sa panayam ng Bombo Radyo Coronadal. Iyan ang report mula dito sa Bombo Radyo Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mira Serbo, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo! Doon sa lalawigan ng Bohol, may nag-anunsyo ho na alkalde ng kanyang pagbaba sa pwesto. Alamin natin kung bakit. May pag-ulat dyan ng Star FM Cebu. Ginulat ni Mayor Joseph Ranola ang kanyang mga nasasakupan matapos na inanunsyo nitong bababa ito sa pwesto bilang alkalde sa bayan ng Hagna, Bohol, epektibo ngayong Desyembre ng kasalukuyang taon. Isinapubliko nito ang kanyang desisyon kasabay sa pagdiriwang na ika-125 na araw ng kalayaan noong Lunes sa harap ng mga kawani at opisyal ng bayan. Sinabi pa ni Ranola na patuloy niyang pagsilbihan ang Hagna kahit wala na siya sa posisyon dahil hindi pa umano niya kailangang maging mayor o magkaroon ng ibang posisyon sa gobyerno para tumulong. Ibinunyag pa nito na babalik siya sa Maynila para matutukan ang kanyang consultancy firm kung saan ito ay isang budget consultant ng mga matataas na opisyal doon at mga senador. Idinagdag pa ng alkalde na hindi na sana siya tumakbong muli bilang alkalde sa Mayo 2022 elections, ngunit hindi niya matanggihan ang kahilingan ng kanyang mga taga-suporta. Samantala, papalit naman sa kanya bilang alkalde si Vice Mayor Teofisto Pagar habang si First Councilor Wilfrido Ranis Viñalon ang uupo sa Vice Mayoral post simula sa Enero 1 ng taong 2024. Ako nang i-announce formal nga ni-resign na o mo-resign. Ginapahayag ni Hagna Bohol Mayor Joseph Ranola. Mula dito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, alas 12:30. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 radio network in the country at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Tak na siningala sa 12. Balik na diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo imbukada karon nga report. Hatagan naton sa latest update ang kontrobersiya ay kang tanan sa 680 million pesos nga ungka flyover. Ang madumduman naton sa aton siniyang mga kabombo nga nagpasar sa isa ka resolution ang paviya sang Guniang Bayan kagagin handover sa Senado, no, sa aton siniyang mga senador nga nagapanawagan nga magpatigayon sang legislative inquiry o kon investigation in aid of legislation. What's the latest sa aton sinikanon yung mga kabombo kag hibaloon man naton kay ang dugang sinima impormasyon nga aton sinadiri na baton banwa nga makapila ka bes gagin patawag ang Department of Public Works and Highways agon nga magtambong sa sesyon sang Sangguniang Bayan sa Banwa sang Pavia pero wala makatigayon nga makatambong ang taga DPWH. Ang pamangkot sini nga ano ang rason? Kay ti damo nagapamangkot kung anong plastada, ano ang latest diri Banwa, no? Sang mapasaka na ang kaso sa Office of the Ombudsman. No? May kantanan sa sining kontrobersyal nga 680 million pesos nga balor sang ungka flyover. May nakita ko gani nga post bala sa Facebook, no? Ang maglulo naga-traverse from Haro District diri sa may Takas area padulong sa may ungka. Namangkot ang apo niya grande nga akon malapit na lang ta sa ungka flyover naga-traffic how. Sinabat man sang grande nga ti sinya nag-kimo sila sang 680 million pesos nga ungka flyover para nga mag-traffic. Hindi kay para iya nga magtawhay ang aton siniya nga biyahe. Sos Maria kagusip
ining apo sandig sa aton sin mga impormasyon manog apat pa lang ni katuig pero nakabatsyag na iya sang pagpugok man sa dalagan sa trapiko. Anyway, update naton inadugang sa aton sining pangalagan. We have on the line via messenger live karon si Sangguniang Bayan member Pete Trimañez. SB Trimañez, sir, si Bombo Cham live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Good afternoon. Bombo Cham, good afternoon, Gid. Good afternoon sa mga listeners ninyo subong sa Siningad Lao, Bombo Cham. Una, best Councilor SB, luyag naton magkuha sang update. May kantanan sa sining handover ninyo nga resolution, no? Nga nagapanawagan sang Senate inquiry natuhoy karon sa kontrobersyal nga ungka flyover. SB Trimañez, sir. Yes, Bombo Cham, sang nagigad nga simana message ato ng staff ni Senator Raffy Tulfo nga sa diin nga pangabay kita nga ang letter na to no islan nga imbes Rafael Tulfo islan nga Raffy Tulfo kay daw nagustuhan gini senator nga amo nang tawag siya Senator Raffy. So actually nakapamangkot kita sa iyang staff nga tigin na studyohan gid seryoso sa nga iyang legislative department, legislative staff kag sang political man nga department sang office ni Senator Raffy Tulfo. Kung sa diin sila kung ano nga mga bagay no nga pangayoon nila or Bombo Cham, nagtawag kita sa office ni Senator Bong Revilla, the same response or reply no nga in-refer na sa ilang legislative department, and I am also hoping nga mahulag ang staff ni Senator Alan Cayetano nga amo na siyang very receptive at the time pagkatunaton. Staff ni Senator Angara kami Senator Bato would also research sa nga problema. Bala naman ni nila Bombo Cham nga may ara gili nga problema nga dako-dako gid diri sa aton sa ilyo mo nang ungka flyover. Galing nga do nakafocus lang sa ungka gabay pa nga tamdo na lang nilang aga na flyover. All right. Now, we would like to know kung when is the soonest nga may ara na sang response abi or mambal naton makonvene ang mga senador agod nga i-tackle ining issue. SB Trimañez, sir. Naka-recess sila sa buong Bombo Cham and sa pagkabati naton ma-resume ang session right after sang State of the Nation address ni President Bongbong Marcos. But ang mga senador naton padayon yung pagbalik nila sa Senado sa ilang opisina kay may mga padayon pang Japon ng ilang pagtiyak sa mga nagasulod sa ilang mga measures. And ang aton man commitment, every week we will also keep in touch or istoryahan natin ilang mga staff para at least matawag sige, ma-remind sila or in other words, mabatyagan nila nga kita nga mga Ilonggo nagakinahanglan gid sang ilang intervention paagi sa isa ka Senate inquiry, Bombo Cham, para matagaan naton this is a venue or fact-finding activity sang Senado para may baluan kung sino ba lang may kapaltan, sino ba lang nagpabaya, sino ba lang may problema. Kag we are also expecting a legislation nga hindi na ni maliwat ang ining problema nga ginagamit ang taxpayers money kag mabutangan sa pinalidad ang mga public officials, private individuals nga padayon mag-involve sa sining problema, Bombo Cham. In line with this issue, SB member Trimañez, sir, naglikad to nangin kabahin ka man kaupod sang ani City Councilor Plaridel Nava kag iban pagin sininyo mga kopdanan nga nagpadulong gid sa Office of the Ombudsman agod nga mag-file sang case batok sa mga respondents. Ining representasyon sang imo abi kaugalingon bilang SB member sa Banwasang Pavia, ano ang mambal naton, anong imo sining mambal at the same time nabatyagan kay may mga tawo man nga kaupod sa inyo sini iyang panawagan nga dapat husisaon ining kontrobersyal nga flyover, SB member Trimañez, sir. Sa na Bombo Cham, sang nagigat pag-file ni Councilor Planava kaupod sa iyang lawyers nagkadto makita dito just to show support kag kita nagrepresentar sa mga pabianons nga naghakros ang sining problema sa perting nga traffic, ang mga pabianons nga nagapangayo sa justisya nga matagaan sang resolusyon ang gingamit nga taxpayers money.
kaga kita man ang nagrepresentar sa mga pabyanon nga nagalaom nga matagaan sang penalidad ang mga personas nga na-involved sa nga fiasco. Kaya Bombo Cham, hindi lang nga palpak, hindi lang tipiktuso, but kahuluya nga proyekto nga aton makita sa kada adlaw pagwa naman sa amon pangapanimalay, dira sa aganan, kag dira man sa ungkap flyover. Bombo Cham, kung sino ang napresyuhan, sino gid ang nabudayan. With due respect man sa tanan, kami gid ang una-una gid pabiyanhons. Gani, we cannot also expect other legislators, officials from the 1st District, 3rd District, 4th District, and 5th. So kami gid nga pabiyanon ang magukbong para at least mapamatian man ang ginaduso naton nga hustisya sa sining ungka kagaganang flyover, Bombo Cham. Alright. Now, SB, no, luyag man naton mahibaluan dugang samahin sang Sangguniang Bayan. May mga informasyon kami nga do makapila ka bes nga napaslawan ang Department of Public Works and Highways nga magtambong sa inyo sini nga sesyon nga imo man sini gani gin patawag abi or gin request ang ila sini iya nga presensya. Ano ang natabo SB nga do wala ginasapak or wala lang makabaton sa communication ang DPWH in fairness man sa ila, SB Member Trimanyes? Bombo Cham, kay nasang sesyon nato nagpautwas kita sa aton disappointment kasubo. Kaga ang tawag naton na do gakaki because kita nga mga representantes ang pabiyanhon, kita ginalauman nga magaduso sa sining advokasya nga kung sa diin matagan hustisya nga aton nga aganan kag ungkap flyover. Sang nagligad nga Mayo 15, Bombo Cham, sang na monitor naton sa inyo sa media ang resulta sang investigasyon sang third party consultant. At that time nag-session kita. So insigida sang amutong adlaw sa Mayo 15 gin-announce ko sa amon sesyon nga kay nakulbaan kita that time kay suno sa third party tanan gid nga peers ang nagausmod. So wagi pa kamayo naton nga invite ang aton na DPWH para at least matagaan kita sa assurance, mamangkot kita kung ano mga safety measures nga institute nila while nga tiway pa sang budget. So nag-agree ang aton nga Vice Mayor si Vice Mayor Bipo Heroche. So muto nga gin pa kamayo nga sa May 29, invite nato na DPWH kagang ilang representante. Unfortunately, for some reason, or for whatever reason, hindi ko maintindihan, wala kita kapadala sa invitation. Okay, so gin, pasensyahan naton. Bombo Cham, hindi ni siya lang. We're not talking of talking of basketball nga problema, basura, whatever. We're talking of a major project. Nga may problema, ang aganan kag ungka. So pag-abot sa May 29 sa liwat, gin invite naton liwat nga sa June 5 invite naton si DPWH para matagaan kita sang nga sabat. Kagin butang man naton ang mga dokumento nga ato gin pangabay. Nakibot kita June 5 ang aton session, ang inanga invitation magwa gin man nabaton sang DPWH sang June 2 sang 9:15 sang aga. Amo naging tingala naton nga we have ample time to send out our invitation nga asang June 2 lang, and that is Friday. Basically, that's 2-3 days before the session. So, amo to nga why man ka-appear sa General Fruto, kaya that time may problema sa Antique. And here comes ang June 5, Bombo Cham. Sa liwat, gin pakamayo, ang ibutang na lang sa motion as per suggestion man ni Sangguniang Panglalawigan na Secretary kay SVJP Panol ng tanan ng invitation paagi sa motion. So we made the motion nga invite nato si DPWH ka or representative, and we are also requesting mga several documents. Secondahan ni Councilor Dan Fajardo. And si Vice Mayor, nagpamangkot, is there any question, objection? Since wala may nag-object, wala man may nag-question, so ginbang ang gibel nga approve. So nagalaom kita nga after 3 terms or ikatatlo na naton ka-attempt nga mapatawag si DPWH sang June 5. June 5 na session or sa last session napatala ng sulat. So nakibot kita Bombo Cham nga kahapon gina-monitor naton kung kamusta na ang invitation naka-confirm na si DP. Ginapasapasali na kita basang staff nga maguton si amuni si SBJP. I was surprised nga na-approve na ang motion. Galing kay sang Wednesday, sang June 14, nag-meeting ang mga kaupod, why kita ka-attend kay naga-LBM kita. So dito nag-decide nga
i-change na ang sistema. So, every time i-invite kita, nga mga guest, pagi na sa committee hearing. By the way, Bombo Champs, amo niya bala nga order of business, na miyara gidaya nga linya, nga question hour. Sa mga giligad, dira man naton gina-invite kag ginabutang ang DPWH kag iban nga bisita. Kaya ang rason sa una, Bombo Cham, kung magpatawag ita sa mga national agency, kami lang nga committee. Galing kay gusto man sang iban nga mag-participate, that's why nga gindisidahan nga sa session na lang. Para at least tanan makaparticipate. Unfortunately, sang Wednesday, gin-change naman. Napaagi naman sa committee hearing. Ang ko, Bombo Cham, nasubuan lang kita. We are dealing with a problem nga tama gid kay potante, tama ka delikado kung hindi ni masabat. Inambala nga kung pagi pa sa committee hearing which kung amo nang kasugtan, okay, so be it. Pero that will apply sa next na nato nga session because nga tiway pa gani na approve kay committee hearing ta lang. And amo na nga tinatingala kita nga until now, no? May mga problema kita maski diri sa amon sa session sa ganyan ba. I hope nga ti makorek ina. Kaya we're dealing with problems nga tama di ka seryoso. Kay sino katungdanan ang magpalabot abi or magpadala sang communication or whatever dira iyang mga documents sa isa ka talatapan sang gobyerno, particularmente sa Department of Public Works and Highways Regional Office para iyang makatambong sa inyo sining invitation. Kay sino katungdanan na SB? Well, ang gina-practice naton subong is kung ma-approve, no, sa ma-announce kag ma-approve, it's the role of the secretariat to send out sa mga invitations, mga letters sa mga agencies or mga department heads kag gina-invite naton. Amo lang to, no, because nga may sudden change, walang kunit, amo lang pag ginabombo Cham, nga balan man asing tanan nga mga kopod, we put our hearts sa singa problema sa ungkak sa ganan. Somebody could have informed me nga as we pit, may changes, kasi hindi, don't expect nga mapadala ang letter, but nobody did. When I checked yesterday, ang ginobra ginapasa-pasahan pa kita. So di ba, hindi ni seryoso ang problema sa ungkak kaganan flyover for some, and that is my question. Muna ganing Bombo Cham. I hope that kaina may learnings kami moving forward. All right. Looking forward nga mahisayra na kung anong plastada gimana SB Pit kay kasubong ang pagpadala sang sulat, pagpadala sang sulat rather or any communications daw kasubong man nga do may suring natabo SB? Yes, amo man ang natabo sa mga resolutions. Ginpasan nato ng resolution nga ginapangabay nato ng aton mga kongresista to make representation in Congress for legislative inquiries ang December. Nadiskubrihan naton sang February 13 nagili sang 2023 ginpadala sa Kongreso. So muna nga medyo ang iban ng congressman daw sa why lang because why sila gali kabaton sang resolution. These are the things nga very serious. Nga we could have, I really don't know. I cannot understand what siya. Ang kay Board Member Soliano nga may sakit ka resolution yung pangabay nato ng Philippine Councilors League Iloilo Chapter to request to appeal man sa aton yung mga nagkalain-lain nga kongresista sa different district. Why man si Board Member Soliano kabaton sang resolution? Dito nato na yung diskubrihan nga iyagli nga resolution dito ginpadala sa Kongreso ay apaw sinin ko ara man lang sa Kapitolyo tinga dito tagigin padala. These are the things nga tani if you're dealing with a very serious problem, tani seryosohon taman mo siya. All right. Sige. SB, thank you so much for your time kag pag-share diri sang dugang nga mga impormasyon na tuhoy karon sa sining issue man dira kag isa sa mga nagahatag man sang dako nga huol sa mga pabiyanhon particularmente. Thank you so much, Mama Cham. God bless and keep safe. Deri wabit si Sangguniang Bayan member SB Triman, yes. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Pila na ka bulan, tuig na gani sa aton sini nga mga kabumbo ang kalbaryo ining perwisyo nga natugasang ungka flyover. Tuma na gid iya karon ka huol halit ang natugas sini kag ang aton sini nga mga kabumbo ang nagapanawagan nga gilayon nga matapos na ining agoniya or pag-antos tagsa-tagsa nagasinggitan man sang hustisya para sa taxpayers' money.
Sang nagligad nagwa ining United Filipino Consumers and Commuters ukon UFCC sa pagpanguna mismo sa ila sini nga National President nga si Rodolfo Javillana Jr. Tinagaisa diri ang UFCC sa panawagan karon nga nagakadapat makaangkon sang investigasyon natuhoy sa problema sang Ungka Flyover. Nagwa iya sa mga mensahe sang UFCC ang punto nga dapat ibutang sa eksakto sini nga perspektibo ang mga akusasyon. Dapat kuno iya realidad or minatuod kag mayara sang balasihan. Iniagod para nga mangko naton ang matutuod sini nga hustisya. Kinagatag man gani si Javillana sang advice, sort of advice kay Iloilo City Councilor Plaridel Nava nga nag-file sang kaso, patok iya sa mga respondents, ara man dito ang presensya ni SB member Pete Trimanias, kagati nagpakita sa iya sining suporta. Ang eksakto sining pagresolba sa problema magaumpisa sa logical nga pagtumod sang ugat sang problema. Kung lain ko ang ginapaminsar kag ginapahayag nga ugat sang problema, hindi ko mahatagan sa nagakaigo siniya nga solusyon. Dugang pa ni Javillana kag sang UFCC diri banwa nga ti hindi makatarungan ang pag-akusar sa kung sino-sino lang dira nga way sang klaro man sini nga balasian. Ibasi ko nano pa amo pa kuno ining makabig nga delikado sini karon iya nga mayara sang may mga cover up, no? Or mayara sang luyag lang nga palusoton nga may matutuod siniya nga sala sa nasambitan sining palpak nga proyekto. Hindi man iya makatarungan banwa sa mga mata sang pumuluyo sa mga taxpayer, no? Nga ti guilty ang may sala or kung sino man ang wala sang kasalanan diri. Tinaga-isa UFCC sa panawagan, may kantanan sa investigasyon tuhoy sa Ungka Flyover. Nagakadapat kag makatarungan ang nagakaigo sining investigasyon nga magaresulta sa kung ano man ang nagasandig diri banwa sa husto nga opinyon sang eksperto sa linyada iya sang engineering works. Yang mga klaro sining mga balasihan, amo ining ginpagwa sini iyang assessment sang fact-finding o kung sang sining ginatawag iyang geotechnical assessment o nagpatigayon sang geotechnical assessment ang Abinales bala to nga company. Kaya gintumod nila ang problema amo kunong kondisyon sa nga duta kung saan patong or ginlubong ang pilote sa Ungka Flyover. Ang kontratista o kung nagkontrata sa United Technology Consolidated Partnership o kung UTCP, amo ang ginkontrata sa nga DPWH Central Office nga maghimo kag dihon sang plano kag disenyo sa Ungka Flyover. Ti trabaho sini nila banwang pagpatigayon sang soil testing sa lugar bilang balasihan sa ila sini nga plano kag disenyo. Kaya ang nadihon sini nga plano kag disenyo sa UTCP ang ginsumiter sa DPWH Central Office nga amo man karon ang pinal nga nag-aprobar sa nasambit sini iyang nga plano. Ginpadala ini sa DPWH Regional Office agod nga amo iyang magpatigayon karon sa nga konstruksyon sini. Klaro diri banwa nga sa soil testing sa plano sini kang disenyo sa Ungka Flyover, no? Hindi ini resulta sa nga trabaho abing ginmando nga magpatigayon sa nga konstruksyon. Obligasyon ini nga sundon ang detalye kag plano disenyo nga ginhimo sa UTCP kag ginaprubahan sa DPWH Central Office. Unsa mga payag paganin ni Engineer Nilo Hardelesa, no? Nga ang matutuod sini ang mga panabat kuno ang UCTP or ang UTCP kag ang DPWH sa Central Office. Ti ini matutuod kung basihan naton ang resulta sang scientific investigation, no?
geotechnical assessment sang Abinales, ang third party consultant, no? Nga eksperto sini Banwa nga nagpatigayon sa assessment nira, sandig iya sa pananawan ni Engineer Hardilesa. Nagakadapat lamang paglabot sa hustisya, mabaton sa mga taxpayer. Ang mga akusasyon ining mga haka-haka, nagapalala lamang ini sa sitwasyon, kag hindi ini bulig, agod iya nga malambot or mabato naton ang tunay sini o kung matuntuon nga hustisya. Ginainganyo man gani isang president sa UFCC diri si Council of Plaridel Nava nga mas pabakudon pagid, no? Ang mga matipon sining ebidensya para iya nga maangkon ang hustisya sang mga taxpayer pinaagi sa paggamit sang husto kag insakto sini nga perspektibo. Sa punto sini Banwa sa aton sini nga mga kabumbo, no? No may punto man ang panawagan diri sa UFCC. It is dangerous and a grave injustice to condemn an innocent person, hilabi pa kung trial by publicity lamang ang akusasyon nga nakabase karon iya sa mga haum-haum. Oh, klaro diri Banwa nga ang may problema diri ang gintulinan nga magpatigayon sa soil test. Oh, hindi ba USTCP? Siya naghimo sang plano sang disenyo sa flyover. Oh, sa aton sinimatag palamati. Common sense lamang sa aton sino mga kabombo kag nagakadapat gid imbestigaran man ang UTCP. O, tikita diri sa Iloilo, agod nga mangkon naton iya ang husto kag hustisya nga ginatawag sa aton sini nga mga kabombo, hindi pagtagon ang kamaturan. O, ang DPWH kag ang UTCP dapat imbestigaran. Sabay naman karon sa pagkapaslaw sang imbitasyon sang Department of Public Works and Highways, mismo karon si SB member P3 Manyes ang nagalibog ang ulo. Ano man may supon, ano man may tukod, ano man may nagabangil, nga wala iya makalabot or wala mabaton kung nagbaton man sa talatapan sang DPWH sa Regional Office 6 ang imbitasyon sa pagtambong sa ila siniiyang sesyon, ubol, atrasado na. Di para nga hindi dismulado, nga daw may nagabangil dira, sa bahin karon sa Sangguniang Bayan, sa Banwa iya sang Pavia, nagimo-imo naman sila kuno nga paprobahan nila, pinagi iya sa motion, tapos may committee hearing, so on and so forth. Di karon kay amo na tong natabo. June 5 nag-imbitar sa aton sini nga mga kabumbo, liwat. Tinagalaom kung tani nga sa sining adlaw may sesyon ang Sangguniang Bayan, ara ng taga DPWH, pero tiway mangyapon mapadala ang nasambit sini nga communication or invitation. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tigalibog ang ulo karon ni SB P3 Manyes, sa niya anong nagaklinabo diri samon man? Ang labing apektado sini ang mga pumuluyo sa Banwa sang Pavia. Insat karon Banwa nga daw within sa mga opisyal man iya sa Banwa sang Pavia daw dira karon iya nga na-penetrate na. Sa kung sino man dira ang may kaymuan sa pagpugong-pugong kag sa pagbalabag, pagbangil nga makalapot ang komunikasyon sa Department of Public Works and Highways. Assurance ang ginapangayo sang committee ba ni SBP 3 Manyes sa kung ano mga precautionary measures ang dapat sininilang himuon. Why tama na pangayo kung ano matabo dira sa Ungka flyover or even sa Ganan flyover, bangod nga wala na palabot ang mensahe or komunikasyon or invitation or whatsoever. Ang barasulon sila dira Banwa, ang tawo nga nagabangil or ang opisyal nga nagabangil, nagatukod sa paghulag sang imbitasyon or sang komunikasyon sa ahensya sang gobyerno.
Silang basulo ni kilala man ni Smith Pitrimanyes na. Kag kilala tama na kung sino dira nagapugong-pugong, nagabangil, nagapanukod. Para iya nga amo ni lang ang nila delaying tactics 58 minutos nakaligad sa takna nga las 12. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa palatuntunan na bumbuhanay sa auto istoryahan naton diri mga kauturan ining pahayag sang konsyal sa syudad iya sang Iloilo. Sunod diri sa kay Iloilo City Councilor Sedfrey Cabaluna, isa ka abogado ang natabo sini nga trahedya sa Baldosa, La Paz, aksidente kag wala sang criminal liability. Headline pa lang ganito. Gainit ng ulo mo? Ikaw ang nagapamati, sumong na? Pero hatagan tanay isang tsansa nga maplastar man dire ni Councilor Cabaluna kung anong iya siniyang balasihan nga nakambal siya nga purely accident adto kag wala sang criminal liability. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga panumdumang. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for June 11 to 17, 2023. Si Mr. Totong Villaruz kagang iya Fabulous Band ang saliwat na talana nga magahatag sa aton sang 2 ka oras kag 30 minutos nga great musical entertainment sa Hunyo 17, Sabado sa Concert at the Plaza. Mangin-inyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa among nga musical show na puro ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 18, Domingo, imbitado ikaw nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagahiwaton sa Latpolda magaumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga kabay aton batunon nga siya lamang ang nagaisahanon nga sabat sa tanan nga mga kabudlay nga aton ginapangatubang sa karon. Sa Hunyo 18, Domingo, ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band ang natalana nga maghatag sa tanan nga mga amay kag sa inyo bugos nga pamilya sang 2 ka oras kag 30 minutos nga musical flight sa Concert at the Plaza. Father's Day edition kicking off at 6 p.m. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo.
Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kung mga naghahambal nga nagdaog. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 5 minutos na kaligad sa takna siningalaw na. Balik diri kinon sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Angel Tan ang latest diri kinon na banwa may kantanan sa sining Baldosa tragedy na ano na tawag siya ni naguyod na ang water tanker nga imbulbado sa Baldosa tragedy. Ginguyod pabalik sa banwa sang Leganes. Sa aton sino makabumbo. Ginupdan ini sa Bureau of Fire Protection, Philippine National Police kag Public Safety Transportation and Management Office. May driver ang truck kabumbo, Chris. No. Kasi this time, ang impa-drive nila, why na naguro sa state of shock na? Anyway, i-check nato ni Banwa kay may payag diri si Iloilo City Councilor Sedfrey Cabaluna, isa ka abogado, nga ang trahedya nga natabo iya sa Baldosa, no? Wala sang purely accident. Kag why sang criminal liability, why sang may magapanabato. I-check na bala ang report ni Bombo Angel Tangel. Sa report na please kami. Ginpatag ni Councilor Sedfrey Cabaluna Bombo Cham nga wala sang criminal liability ang driver sang CDR-RMO tungod hindi ini hungod na ginobra o kung hindi ini ginhungod ang natabo. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Sedfrey Cabaluna, iyang payag na nakahambal nga may liability kung ginhungod sang driver kag may intention ini siya nga makahimo sang hindi maayo. Sunod kay Councilor Cabaluna, ang witness ang statement sang kagawad nga nakakustuyo kung tani magpugong sa mga rescuers, taga statement sang driver sang CDR-RMO dapat pakson sa investigation report.
Sanggin pamangkot ang konsihal kung may plano ini siya mag-conduct ng investigation paagi sa iyang komitiba sa subong ginapaminsaran niya ini pratunan. Pathal sang konsihal hindi man necessary nga ti kinanglan gid sang inquiry in aid of legislation. Ang kung kinanglan o kung for the immediate anay subong kung madala lang man sa pag-istoryahanay, pagpungko, kaupod ang mga agencies concerned nga ara didto sa natabo ang insidente kag istoryahan kung diin ang gaps o kung kakulangan si dira lantawon kag obrahan agud mapunan ang pag-set sang mga guidelines kag protocols. Pero kung kinanglan gid sang legislation si amo ina ang handa man ang konsihal nga mag-institutionalize sang mga certain policies o kung procedures nga dapat sundon sang mga ang mga rescuers kag mga ang so far mga involved agencies Bombo Cham kag magluwas diri dapat nga magluwas sa pag-set sa mga protocols guidelines dapat ma-define ang roles and qualifications sang mga ara sa sitwasyon mga rescuers nga mag-handle sang sitwasyon. Yari atong pamatian bala Bombo Cham ang nanging pahayag ni Councilor Cedric Cabaluna sang aton ma-interview. But first and foremost, nasubuan kita sa natabo. It's an accident, no? Ang initial accident and whatever happened thereafter, aksidente man siya. Pero this time around, naka-apekto na naka-injury sa mga tao, kag nakakuha gid sang kabuhi. I passed by the area ng water tanker nga ara didto. And we must do something about it para hindi na ito maliwat. When it comes sa public safety, sir, kay Tito, ang natabo dito ang mga tao is ara sa palibot with what happened. Ano siniayhan, sir, ang daw parang in mind mo right now nga possibly in ordinances or what, and councilor? Namon ang istorya namon with Mayor Jerry, no? That's the first thing I asked about from him kay base may info siya about natabo, no? Ako ang info ko man about what I read sa mga balita naton. And ang importante na siguro what we could do to assist ang mga nanging biktima sa aksidente. Pag number 2, ining pag-secure gid naton sa mga incidents nga amo ni, no? Yung mga aksidente. When I was trained to respond to emergencies, amo ginang una ginalantaw nimo, no? Even as a first responder, checkaron man if you're safe also personally, no? So more so kung wala ka to hilabot, no? For instance, hindi ka man emergency first responder, hindi ka man traffic enforcer, hindi ka man wala ka man role to play, so dapat siguro layo ka lang sa area to allow ang mga may obligasyon dito to be able to do what they have to do. Councilor, nagaplan ka nga ma-conduct investigation in aid of legislation sang sining natabo, Councilor? Isa na sa mga pander naton, that's why we're trying to gather facts, no? Hindi una siguro ginkwata ang blotter report. We have some initial information there. Ginawlat man ang investigation report, no? Hindi man necessarily gid nga inquiry in aid of legislation immediately. Maybe we can sit down with the agencies concerned nga ara didto kung nakita gid kung ano mga gaps that could have been filled, no? And if it's something that can be done in terms of guidelines lang anay and setting guidelines, setting protocols, then that should be the case. Pero kung kita tagid nga there's a need for legislation to institutionalize certain policies or procedures nga dapat sundon, then we're willing to do that, no? For usually in obra naton anay, we why kita gapados nga diretso kita sa legislation, gusto tanay mag-engage with the agencies involved kay ti sila makabalo kung ano nangin pagkukulang sa motong itabo, no? I think by one reason or another, mga aksidente na ini, hindi man kisa malikawan, pero we could have avoided, no, nga mas damo ang mapektuhan if we had followed protocols. No? So for Councilor, with what happened nga driver sang CDRRMO, hindi ni siya ayhan parang dako man nga concern nga ang investigation o wing part siya sang government agency? Well, ang klaro lang, the persons that were there, no, for example, in CDRMO, they were in their exercise of their functions, no. So they were there, and balaan mo, bisan ang pinakamahalong ng tao in terms of sa mga insidente, anything could happen actually, no. Mga vehicular accident, no, it could cause nga may mechanical failure.
it could cause nga may mga possible, may mga explosion pa na dira nga matabo. It could aggravate certain injuries kung hindi ka kabalo mag-perform sa task. So magluwas sa mga protocols, importante man nga mga roles defined, no? Kung anong mga papel nila dira and qualified sila to handle certain situations, no? So the presumption is the presumption of regularity goes with our CDRMO. Silingon, they were there, ang assigned nga mag-handle sa mga facilities, equipment, and in this case, ang truck nga to were trained, no? So amo man ang lantawon ta, and these are questions that we'd also like to know, no, the answers to kung bala trained sila to handle that. Kung outside that, no, kung ang presumption tagapon, they were there in the performance of their task, no? Ang sa imo nga pagpananaw, Counselor, may criminal liability ayahan ang driver sa natabo? Kung pagtanaw mo, aksidente ang natabo, no? Usually, ang criminal liability, there's a question of intent, no? May hungod ikaw nga ginubra, kag balaan mo nga ang imo ginaubra, no? Intent and knowledge, balaan mo nga ang imo ginaubra, makatugas ang kalain or halit to property or to the persons nga ara sa palibot. And in this case, no, wala man, no, aksidente gidyang natabo, mulang ina, no, and it could have been controlled, no. So basically, at this point, I don't think there's any criminal liability, but definitely may mga bagay nga dapat kita obrahon in terms of assisting ang mga nanging biktima and maybe evaluating ang mga standards, protocols, and evaluating ang rules and qualification sa mga tao and training sa mga tao nga involvado sa pagresponde sa mga muning mga insidente. Officer Black, Counselor, that moment, nagmuno ang kagawad ang dito sa area man nga dapat hindi tani ko na ipagtandagon ang truck. Kumbaga gihatagan sang warning sang kagawad dito nga mekaniko man nga kung ang hawason nila ang truck, may possibility gid nga maandar siya. Pero ang ginobra sang mga taga CDRMO, mga nag-responde is ging push through nila Japon, Counselor. Ano sini ang do possibility nga ti dumi sa labton sila? Well, as of now, I can't comment on that until makuha ko ang investigation report. Kaya amo ni mga testimonies nga ini should be validated kung bala ano ang nangin basihan sang ginambal sang kagawad nga allegedly mekaniko man, and ano man ang nangin basihan man sang actions taken, maybe on evaluation man sang ilaman nga training and experience. So all these things itakson na sa investigation report, and if it was sufficient, then maybe from there we can base already what actions we could take. Kung may pagkukulang, kung matyagan ta, may mga information pa kitang kilanlanon, then we can always request this from the agencies involved. Especially even atong nag-drive even ang kagawad, maybe we'll get our chance to talk to them also para mabalaan ta kung anong pangtanaw nila sa sitwasyon at that time and what were the reasons behind the actions taken, no, sang isa kag isa. Bombo siyam na batian sang mga kabombo naton si Councilor Sedsi Cabaluna. Doon ako man ko Bombo Angel ba? Pero ang response ko is Yankee Uniform Tango. Yep. So, bali Bombo siyam ti do Gets mo? Gets mo, Bombo siyam. Exactly. Gets mo? Dahil lang, ipa-playback ko. Bombo Chris, please ko playback bisang sugod gid nga statement ni Councilor Cabaluna. Ang puno-puno gid bala. But first and foremost, nasubuan kita sa natabo. It's an accident, no? Ang initial accident, and whatever happened thereafter, accident. Okay. Ang pagbunggo sang water tanker truck sa Litsunan, sa bakery, sa drugstore, accident. Pero ang pag-drive na, pagbutong na, pagguyod na sang water tanker, unsa diin nagpatay sang duha ka tawo, kag nagsamad sang 17 kabilog, whatever happen na para sa kay Councilor Cabaluna.
one time, please, Bomo Chris, patian tabla. Sa nasubuan kita sa natabo, it's an accident, no? Ang initial accident, and whatever happened thereafter, accidente. Whatever happened thereafter, nasubuan gid si Councilor Cabaluna nga naranggas ang litsunan, nagkalayupok to ang tawag sigari, ang butika kag ang bakery, pero sa duhang napatay kag 17, 15, 16 kung pila man ra basta madamo ang pilason, whatever happen ang tawag niya. Bombo Angel. Ano pa ito mga gipangambal ni Kagawad Cabaluna kay sang mabatian kung mga kasubong sinilakip na diri ang pagpahayag yang wala sang may natabo sini or ang natabo sini is aksidente gid lamang. Wala kuno ginungod sang driver nga si Daryl, ano ganing pilido ya mo Angel? Ang sa CDRR mo Cham? Ang driver Daryl to Sadillas, ano to? Lasidas, no? Ni Daryl to Lasidas. Na wala kuno ginungod sang driver, tapos ang statement kuno sang driver kag ang statement ni Kagawad Dunlao dapat kuno i-validate. Ni later portion sa statement ni Kagawad Cabaluna, siling niya ti husisaon pa ang driver kung ano ang natabo. No? Kag husisaon pa ang statement ni Kagawad kung ano ka matuod na nga nag-warning pa siya before sa trahedya. Ginago. Kung pamatian ko lang, si Iloilo City Councilor Sedfrey Cabaluna, kung pamatian ko samo sininiya nga statement, Attorney Cabaluna, sir, City Councilor Cabaluna, sir, you sound pathetic. You sound as if you are on the highest level, no? Or ginatawag sinibla nga absolute stupidity. Kung napamatian ko, sounds like, kung gato bangay ta, look like, no? Looks like. The least nga expectar naton nga magahalin iya sa statement nga mo sini ang magagikan sa abogado. No? Kay ti ginapinsar ta nga counselor ka na, abogado ka pa, tani kabalo ka na, Bombo Angel? Amo man na gani Bombo Cham ang ti pagpatag sang konsihal nga ti susubong ang mga testimonya sa bahin sang Kagawad Jerry Dumlao to Bombo Cham nga ti niara kita video niya nga nagasaway kuntani sa mga rescuers so by the time nga hindi magbutungon anay ang water tanker ti ara ang ebidensya susubong nga basang konsihal ang statement sang Kagawad kag statement man sang driver sang CDRRMO amuina ang basihan pamatian kag kilatison sa investigation report para manginbasihan niya sa ginapanumdum niya subong nga ti ipagkonsiderar man sang pag-investigar sa bahin sang iya komitiba Bombo Cham. All right. May video clip kita diri. May video clip kita diri nga ginlagas gini Kagawad Dunlao. Ang driver. Ginlagas siya ang driver. Kaginambalan nga ginatudlo-tudlo. No?
sa aton sini nga mga kabumbo kung saan pablati ginhambalanta na gid ka nga hindi. Oh. Pakita ta bala Bombo Chris sa aton sini nga mga kabumbo. No? Ang aton sini bala nga mga city officials, sino bala interes ginapangapina nila diri ila sang driver sa CDRR mo? Kuriya sa mga biktima. Pakita ta mo Chris. Ato nakaluam si kagawa do gintudlo-tudlo yung driver Na. Now, batian nyo to. Balanta lang kami kaniko ko, hindi kayong pati. Ibutang ta pa ni sa papel? Ipapilit ta na kag pabasa, pabati? Sa kay kagawad Sidpri Cabaluna? Para nga ma-realisar niya kung anong statement niya? Galing ti kon istupido ka nga klase isang tao, balaan mo nga video to, ipapilit mo sa papel? Hindi bla Bombo Angel? Amo na Sam ang hulaton pa kung may ara na reported bala and sworn statement somehow nga gingather through investigation man, which is si Ambalgan ni Councilor Cabaluna, nga kung may mga kulang nga papeles sa investigasyon, si isa man mismo ang ma-request ang kopya and ara na subong niya tugya na Bombo Cham ang investigasyon man and isubong amo ina ang ginahulat if ever may mga papeles na nga nag-gather through investigation, amo ina ang manginbasihan sang konsihal kung ano sini ang next step niya nga pag-obrahon through man sa Iloilo City Council kag sa iya mismo nga committee ba on Committee on Public Safety. All right. Ini si Bombo Angel Pichilgertan na para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kina Bombo Angel Tan. Aksidente. Sir Google, I need your assistance right now. Magambag ka nga accident. Suno diri sa diksyonaryo. An unfortunate incident that happens unexpectedly and unintentionally, typically resulting in damage or injury. Now, wala ginungod sang driver sang Iloilo City Disaster Risk Reduction Management Office under Miss Donna Magno. Ang driver niya si Mr. Daryl Salidas. Tulasidas. Alright, Tulasidas. Now, amo ni kuno ang statement sang driver suno kay kagawad Cabaluna, galibog ang ulo ta kay matapos kinatabong insidente ito, yara sa state of shock ang driver. Tapos, sige pa lang niya gather information ni Kagawad Cabaluna sa mga reports from police, so on and so forth, pero nakabato na siya sa statement sang driver nga hindi adto hungod sang driver. Granting, for the sake of discussion, nga sa mga tinaga ni Kagawad Cabaluna, ti presumption of regularity ang ginhimo karon sang driver sang CDRRMC or CDRRMO sa aton sini nga mga kabumbo. Ti aksidente ang natabo. Ano nga niliwat ambot silingon sa aksidente? An unfortunate incident that happens unexpectedly and unintentionally, typically resulting in damage or injury. Ti in good faith ang ginhimo ni Mr. Daryl Salidas.
Okay, tsakto na ko. Tulasidas. Kay i-move kay naga balabag ang slakyan mo. Okay, tidra na kita. Oh. Ila na iya katungdanan kay ti sila ang sa City Disaster Risk Reduction Management Office. They were there. They were sent there for rescue operations. At kung ano man ang mga activities nila, hindi na ako magpalawig iya sa kung sino mga ground commander, so on and so forth. Ari lang yato, no? Sa aton, sino makabumbo. Before pa man nagsaka, may nag-warn na sa iya. Oh? Oh. May nag-warn na sa iya. Yes, balikan ko na karon padasa lang kay base madula ko sa ginapaminsar ko subong mumukris. May nag-warn na siya, may nag-warning na kapilatan na ni suliton, pero do hindi ni matulon sa taga city government ya. Pasiguraduhan na nga patay ang makina. Pasiguraduhan na nga naka-engine off. Lantawa ko may liabihan. Kung nagaon, lungion mo nga matuon siya sa off. Kung bangod ka medyo daan-daan na ang water tanker, tindi kable na, butungon mo. No? Butungon mo para nga mapatay ang makina. Kay, kung guyuro na karon, kag magalibot sinang ruida niya, kay agansado, maandargid ina. No? Sa aton, sinikaroon niya matagpalamati. Tigin warningan na siya sang kagawad, barangay kagawad, person in authority. At the same time, malawig ng eksperyensya sa pagmekaniko, kati bukay na gani bungot ni kagawad dunlaw eh. Pati buhok ya, bukay naman. So experience-wise, sa aton sini nga mga kabumbo, may ara na sang warning. Ngati, dapat mangin careful kadira sa aton sini nga mga kabumbo. Anong function sang CDRRMO nga ginapatawag sila, ginapatawag ini sila sa aton sini nga mga kabumbo para nga ma-lessen or hindi na ma-aggravate ang injuries or may i-rescue sila o kung ano man dira sa aton sini nga mga kabumbo i-perform sini nila nga mga hilikoton. No? Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Now, ang natabo, wala giniya magsala si kagawa dunlaw. Kita mo nga giningagaw ya dayon lagas ang driver kag nagambal nga ti kung sano pa bala ang hangpunta na lang ang mga tinaga ni kagawad niya tingin hambalan ta rigid ka pero bation to so joy ang last portion pabati tam laliwat ta Bumbo Chris. Oh. Oh, te. Ano nga balik kagawad ang mabatian tagin hambalan tanagid ka nga mekaniko ako eh. Oh. Sa aton sini nga mga kabumbo. No? Now, sa tagsa ka aksidente, wala gin man na dira iya sang ginatawag nga intent or hungod aksidente gani. No? Atorde, sidpre kabaluna, aksidente gani. Tino kasubong niya karon yang agatindog kadira sa Plaza Libertad tapos naga-drive ako sa salakyan, no? Binungguan ta kagulpe. Pagbunggo ko si Mote, nagkarabali ang tanan sini nga pwede mabali dira sa lawas mo. Yan ay hanang imuon mo sakon, di ko tiyak kusar mo ko, di ba? Di pwede ko na balato iya marason sa korte o kung sa pulis nga, Sir, purely accident lang gini ang natabo mo, hindi ko ginto iya hungod. Mag-abswilto bala sa akon, ina, sa anuman nga criminal liability? Or kung pagbunggo ko sa imo kagawad kabaluna, sir, napatay ikaw? Ti kunti, ang ibutang dira sang pulis naton,
reckless imprudence resulting in homicide. Priso ko Pusasan ko na yun. Di ba? Di paano kakahambal? Gawa isang criminal liability. Anong pananawan mo sa duha nga nagkalamatay kang nagkalapilasan? Sa Baldusa tragedy, ido, manok, sapat. Sus Maria kagusip. Way pata maintenance pero kung mag-amo ni adlaw-adlaw masalapo tado. Gina-advance mo maintenance ko. Sa aton sini nga mga kabumbo. Mahambal ka nga presumption of regularity pero sa statement mo, we would like to know kung trained sila. Ano kimo man? Makatala ka magpamati sa inabugado nga rason nga tiko. Daw ang pamangkot si Banwa. Granting for the sake of discussion. Tunlon abi namon. No? Hook, line, and sinker, batono namon nga purely accident. Tanan nga bulig na bulig, ibulig namon. Now, ari mga palamangkutanon nga kung sa din, luyag naton sang sabat. Di na sumong ang driver nga si Daryl Tulasidas. Di na sa subong. Pizza 11 na tabo ang insidente. Makakurulba na para sa isa katawo kag sa iya sini nga pamilya kung nagapadayon ini siya nga yara sa state of shock. Sa di na subong ang driver. Ikadua. Lisensyado bala siya magdala sang truck? May previous interview kay Miss Donna Magno nga si Daryl Tulali at ano to? Tulasidas may level 3 restrictions. All right. Di nang prueba. Resibo nga level 3 siya? Ikatatlo, may busina to ang truck, di ba? Itani isang na-lose control sa pinangbusinahan niya tong tao. Ang iban sila nalulukso na to guro. Or nakuha ang atensyon nga para maglikaw. Taton sila matag palamati. Ibalik biliwat ang ipakita mo ginasakon mo, Chris. Ina. Okay. Ang bansang kilala ko, accident, unforeseen, unintentional. Pero diriyan na porsina gani isang mekaniko. Taton sini makabumbo. Na porsina ni Kagawa Dunlaw. Sa mataya sa abogado, ay na porsi. Ni Kagawa da Sidpre Kabaluna. Sa naga-edit palang kagaya, prangka nga istorya Bumbo Chris, no? Kaya sa mga kabumbo naton. Sa naga-edit palang kagina si Bumbo Angel, may komentaryo na kuya mo. Personally, why kuya sang kakig kay Kagawad Sidfrey Kabaluna? Sa aton sinimatag palamati. Pero bilang isa ka public official, bilang isa ka abogado, nga mo sini ang statement mo,
nangita pag ikusang do hindi man gibala tama ka ano hindi man tama katigdas ka mga tinaga bla Bombo Chris. Kaya ang una-una ko gigyang reaksyon sa nabatian ko tuya. Ang hambal ko kay Bombo Angel, no? Sa amusad to nga statement ni Iloilo City Councilor, Honorable Iloilo City Councilor, Cedfrey Cabaluna, nga aksidente kag wala sang criminal liability taton sini makabombo. Ang bago kay Bombo Angel, siling ko Bombo Angel, sino na interview mo? Sinya Bombo Cham si Councilor Cabaluna, siling ko he sounds like an idiot. Siling ko ina kung gapamati lang ko ha. Pero kung katubangay kami kag muna ang bali sa kon, he looks like an idiot. Pili ka lang da kung dinay mo. No? Okay, may mga Bugani, no, siliko ang ginati ano pamatsyag ano pamatsyag to ni Councilor Cabaluna, manok, ido, sapat na ang nagkalamatay ka kalapilasan. Taton sinimatag palamate. Oh. Embal pag hindi sang kilala ko siya kung sa mga sa pamilya kuno sang namatyan kag nagkalapilasan kung nagalaom pa sila kuno nga hindi na sila kuno maglaom kay ti pananawa sa mga opisya manok kang sapat panulok sa inyo ti wala kamo sang kinamatarong nga mga isang hostisya. Erte, no? Grabe. Dos, Maria Kagusit. Kung kaysa ganito, ako lang ni pugong-pugong mo. Oh. Oh. Dos, pobre man yung kilala tao, may crutches, oh. Bombo Chris. Payo ka lang daday, ah. Oho. Dahil lang yun. Oh. Kani apinan, tagi kaya. Oh. Hindi kay gusto ko masaturate tanan eh. Oh. Diin ang driver sang original si ang driver gibala nga una nagbunggo ana ito sa may awag sing ani sa manok sa salitsunan sa bakery kag sa tawag sing ani butika di na tong driver raw no kay tani kung gusto nyo lang idugon tani ang driver to yang daan amo man ang pa-drive eh. Magluwas lang kung nagpating-agaw ya si Mr. Darrell Pilido, Darrell Tosalidas, Tola Sitaw, Tola Sidas, tsakto na ko. Very good. Oh. My goodness. Oh. Parking lang gani sa lakyan mo, bungguan ka, napatay ang nagbunggo, may salabton ayhan, grabe nga mga ano pagindrio. Pero sa aton sino makabombo mo niyaw, ang buligan tang bululigan, i-assist na ang dapat i-assist. Biktima, nagkalamatay, amo man ang ginahimo subong sa city government, no? Ginabi-abi tagid si Mayor Jerry Treñas nga all efforts ginbubo-gid para nga mahatagan sang assistance ginauna lang ang mga nalisdan no sa aton sini nga mga kabombo kay manuguwa lang tong kilala ta Bombo Chris no way gid kuno may nagpakita tong landong from Iloilo City Hall but anyway sa aton sini mga kabombo mo sini may patay nga duha ang ginalain lang sa buot ko kay duha ang patay. Sa una pa lang ang mga tinaga, ang next ko nung mga hitabo, whatever nang tawag. Tapos, wise ang criminal liability, kag purely accident lamang ko nung. My goodness. No? Councilor Cabaluna, sir. No? Ani, lain na lang tuno sa imo sining eksplanasyon. Ordo, medyo pasakay man kung tani. Para nga may konsuelo ni Bubo mamla ang pumuluyo.
nga nagbuto sa imo. Laban-laban nga ni sir kay taga Baldusa ni. Pamilya sa mga nagtaliwan ni sa mga nagkalapilasan, butante mo pa ni. Pero ti amuning dalagahan karon sa istorya, no? Duga balik kita bala sa Biblia, Bobo Chris. No? I'm not mocking sa kay sa Biblia, but 99 ang karniro. 100 ang karniro, 100. 100 ang karniro. Sus! Kay karon kulang. Kay 99 lang. Ginbayaan ang 99, kagin pangita ang isa nga nadula nga karniro. Tuma mo na tabos mo. Why man nga ginabaliwala? Kung tigin buligan man, but do mas ginpasulabi ang isahanon. Ang nag-isahanon sining driver nga si Daryl Tulasidas sang sa Napatyan kag nagkalapilasan. Patas lang tani bla para nga everybody happy. Oh, ingirit ko na lang ni, no? Ingirit ko lang ni amunaw para nga hindi na magsagad ka init pangakon sining ulo kag kabay pang mahatagan man sang hustisya ang pamilya sang nalistan. 44 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Sa aton sininga pagpanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon. Paano kasi di mong pawan Bumbo Krisman? Kaya sunod ta nga balita tubig nga nagayelo kag malangog sa Sinikway Lapos ginpabumbo. Wow, sus Maria kagusip. Paano kita sini mong pawan sa kainit sang ulo, no? Pero dalon ta gyapon balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdum sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova.
Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabili. Iloilo, Philippine Standard Time. 50 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Damo ka padala sa aton sa mga insights dire, no? Special mention to retired na police Colonel Julio Gustilo. Hambalya, in criminal law, reckless imprudence resulting in homicide, frustrated homicide, and damage to property is a criminal act. Oh? Kaya no, sir, pabalikon ta si Atty. Sidpre Cabaluna sa criminal law. Oh. Sos Maria, kagusip po. Anyway, i-check tabi si Bombo Lindsay. Si Lindsay, si Bombo Ria. Oh. Oh. Si Bombo Ria Mumblan, kay mga pumuloy dito sa may Sinikway, Lapos, nagpabumbo dire. Yang tubig nila to, naga-yellow. Unang kilala ko pa niya, naga-yilo. Oh, mig, naga-yilo, mig. Bao, yilo. Naga-yellow, no? Kag malangog. Ang langog lang do, baho. I-check tabi ang report ni Bombo Ria Mumblan. Bombo Ria, sa report na please come in. Ginpabombo sa mga residente sa barangay Sinikway, Lapos, Iloilo City ang masobra na duha ka semana nga pag-antos nila sa mabaho kag mahigko nga tubig sa nasambit nga lugar. Nahibaluan nga ini nga lugar ang Metro Iloilo Water District ang nag-supply sang tubig sa ila. Sa interview sa Bombo Radio kay Ivy Yelo, nagreklamo kag residente sang nasambit nga lugar, iya ginpayag nga tuman ini kahuol sa mga small business owners kaangay niya kung sa diin doble ang ginabaydan sini sa kabulan. Suno kay Yelo, wala sang matulid nga sabat ang nasambit nga water utility company kung saan o marisolba ang problema sang mga residente. Ginpayag dugang sa natungdan nga nagpasalig man ang Metro Iloilo Water District nga ginahimo sini ang tanan apang hindi ini konforme sa panerbisyo sa mga ini. Sa matuod sa kay Yelo, nagpa-deliver ini sang tubig duha ka beses sa isa ka semana pinaagi sa water tanker nga naga-supply sang 12 tons. 30,500 pesos pubutang tabi babotcham na water bill sang
sa natungdan, wala ini sang paniguro kung wala pa ini kasiguraduhan nga masuplayan gid man ang mga inisang tubig kung sa diin mas nagataas pa. So karon ang iyang nga reklamo nga gahinyo siya nga gilayon ini nga masulbar sang water utility company kag man mabuligan man sila sa mga local government officials bangod na budlayan na gid ang mga ini. Sa karon aton man pamatian ang pagpakig-angot sang Bombo Radio Iloilo kay Ivy Yelo. Amo na na-experience naman for the past 2 weeks na. Oo. Tapos ang gagwa nga tubig sa mga nila sa mga motor nila nga ginapump na bala para makasave sang water is brown ang color tapos gabukal kuno kag mabaho. Okay. So, sino ini ang supply sang tubig sa inyo, ma'am? MIWD. Okay. So, nagpabutsag naman kamo sa reklamo ninyo sa subject ma'am nga water distributor, ma'am. Yes, oo. So, ano ang ligok sa water Wala man sila sa specific answer nga kung saan gid bala marisom ang tubig. Okay? Tapos ang hambal nila is ginahimo man kuno nila ang tanan para ma-assess ang problem pero until now wala dukay bala. So, hindi ka conforme sa serbisyo sa No, hindi. So, siguro ma'am, ano ini masami ang ginaubra sa mga residente kaangay mo, ma'am, para may ara ka mo sang access sa matino nga tubig ya. Nagapa-deliver kami water tanker. Okay, Every day ginaya twice a week bali 12 tons. So, Para makasupply lang kami sa water sa barangay. So, kung maayo ang tubig, makatitib pa kamo. Oo. So ang pinagid niya ang ginagastos niyo sa water tanker nga ini nga ginaano niyo. Every day 2,004. Twice bali sa bill nga gina-charge sa amon monthly. So, pila ang water bill ninyo sa MIWD? Ang last month naman is 30,500. Pero ano pa na siya ma'am ha, hindi na siya siling may supply gid kami everyday sa water. Kaya nagambal sila last time nga may water distribution kami. Pero ang water distribution nga kung kisa wala pa kami sang tubig. Tapos kung kisa gapa-supply ba kami sang water tanker. Tapos ang bill namon is taas. Nagtaas pagid gani instead nga magnubo siya tan kay order kami sang water. Imbes nga magnubo gataas siya. So there's no accountability sa bahin sa water utility company. Kay wala man sila pasalig man ma'am nga ubrahon nila ang tanan nga paagi. Gahambal man sila pero do ka slow sang ilang progress. Oo. So, Tapos naghambal man ko gani sila last time, siguro mga 1 week, oo. Naghambal ko sila nga ito check ang amon nga ang motor sang water pero until now wala may nagkadto. Last week, ano ina nga specific date na? Hindi na ko kahatang sa specific date pero 2 days ago nagkadto kami dito to follow up then wala. Manahan na ma'am nga wala gyapon. Oo, 1 week na actually. Oo. So subukan panawagan mo ma'am. If hindi ka mo sa sa MIWD sa kung sino man nga mga local government officials na makabulig para sa water supply sa mga pumuluyo dito sa Sinicoy Lapod. Nga kung tani, pwede ma-solusyonan nila ang problem sa mga tao, bala? O kung let's say hindi man gid sa amon ang tanan nga may issue, okay? Himuan na nila sa paagi para nabalas ang tubig sa amon para hindi man budlay sa mga tao. Amon na tani. Ivy Yelo, Bombo Cham, no aton man ginpadulungan ang mga panimalay nga malapit sa tagreklamo Bombo Cham ato nakitaan kung ano ang tubod sang tubig mahina ini Bombo Cham kag nagasalig ang mga pumuluyo sa De Bomba Pumping Bombo Cham sa para man ma-supplyan man sila sang tubig kay kung sa ila lang wala ini hindi ini makatabang ang nagagawa sa ila tag sa kamang faucet Bombo Cham. All right. Umuria. Isa ini ka klaro nga halimbawa sang robbery in broad daylight. Ilang aning bill? Pilang bill? 30,500 pesos per month kay man 30 magambal ka 30 mil.
Tantay mil bombot siyam. Kay man, ay ini, gapanigiya man ini siya sa business. Kaangay sa laundry shop, kag water refilling station, bombot siyam. That is why nga magyara sang water tanker nga nagasupply sa ilag kay hindi ini kasarang ang ginasupply sang tubig sa water utility company. Sino ang alan sa interview mo to gani? CIV Yellow, bombot siyam. CIV Yellow nagareklamo nga ang tubig nila ga yellow base ko ng supla ang ginadeliver subong sang Metro Pacific Iloilo Waters through their Bosloten kung sa German pa ba Bosloten linyahen, no? Nagadepende na guro sa apelyido. Base ko na muna ang rason nga nagyelo ang tubig dira ni Ma'am Ivy Yellow kay Yellow i-apelyido. Hindi, magkura bombot siyam. Makaluluoy, ini ang sitwasyon nila, bombot siyam, no? Kay ipakita gid nila kung ano ang duag, ano man nato na, nawasimutan man naton. Hindi gid ining kasarang bombot siyam. As a matter of fact, may isa ka residente nga nagabakal, ini nag-purchase ng 25 pesos nga galon sang tubig para lang ipaligo kay ini siya kagwanta sang kabaho sang tubig sang Metro Iloilo Water District. Ano ang baho ihaw? Ang baho nga hindi mo kaya bombot siyam. Ang isuka mo na lang wala bombot siyam kay sino man abi ang makaagwanta sa amo kato. Kag also bombot siyam no nakigangot man kita sa barangay officials sang barangay Siniquay Lapos Iloilo City apang man naga-roving man sila so wala gid kita nakapangayo sang ilang statement kung pahayag man diri sa may kangtanan sa gina problema kabuusan ini nga barangay Siniquay Lapuz ang naga-eksperyensya sa mabaho kag mahigko nga tubig. May mga estudyante bombot siyam masobra ini isa ka bulan nga nagaantos man sa amo sini nga problema. So gid bombot siyam no very sila nga kung tani no mahatagan ini sa igtalupangod ang ilang problema kay tubig. Ang tubig importante ini sa kabuhi sang taho siling Manila. All right. Ini si Bombo Ria Momblan para sa number 1 ang most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat kid da Bombo Ria. May ambal po ko tani kay Bombo Ria mo kay na lipat ako, no? Pero ti amo ni Blambal naton, klaro ini iyang ginapanggid naton sa robbery in broad daylight nga aman. Ti may schedule na para sa ila sini iyang water rationing pero wala man gatubod. Pero ang ginabayran ni Ma'am Ivielo sa aton sini nga taga Pabumbo 30,500 kada bulan. Oh. 30,500 kada bulan. Sa bill na, kada 2 kadlaw nagapadeliver na siya sa water tanker, balor 2,400. Sa aton sinima Kabumbo. Madugay na nga ginareklamo sa mga konsumidor sa Metro Pacific Iloilo Waters. Nga kung hindi lubog, wala sang nagatubod sini nga tubig sa ilang gripo. Ang main reason sina dira banuabal anyo kon ano? Kay lusbuton ang ila sini nga mga tubo. No? Lusbuton ang ila sini nga mga tubo. Kag sa malipot nga pulong kailang alang nira kon sini nga simpo, why ni nilagin pang repair? Ngaman kay dira sila iya nagaginansya paged sa water tanker. Kaya as per information, ang mga naganegosyo sining water tanker, taga Metro Iloilo Water District, hindi bala mayara sila sang joint, ano na ganito tawag? Joint agreement? Ano ganinang partnership nila? Sa aton sining mga kabumbo, joint venture. Oh. Kag siguro mas ginpili nila nga pabilin nga busloto ng ila sini nga mga linya kay at the end of the day manukot man sila gyapon sa nga bill. Ti bayad man nga gyapon nga bayad ang konsumidor. Tapos why man gatubod kay kung hindi makabayad utdan ka man.
Ti kinay ka ron nagatubod, kag kinahanglanon mo, ano mahimo mo? Ti kunti, order ka water tanker? La? Oh. Kaya mo na, gaganar dira ang mga tawo sa joint venture sa Metro Pacific Iloilo Waters kag Metro Iloilo Water District, pero ang ila sini nga serbisyo, tama gidiya, kapigado. Imol pa sa imol. Oh, poorest of the poor ang ila sini nga serbisyo. Oh, pero ti sige gyapon income nila. Oh, tiyan mo na yang nanamian sini nila mo. Saton sinimatag palamati. Hindi ko mabalibaran ang pangabay sang pipila sa mga biktima bala. Sang sining trahedya kay nagalibog ang ulo sini nila. Siling nila sino karon na bumbutsam ang kakasuhan sa reckless imprudence resulting in homicide, double homicide, serious physical injuries kag damage to property. Now, kay hambal diri sang isa kahimata, siling niya yung ko may follow up, Bombo Radio, kung ano na ang latest status ang kaso sa La Paz PNP after 3 days. Marilis na to kunong driver mo, nga si Tolasidas. Di may patay, may multiple injuries. Sinong kasuhan nila, alien? Kani nagapangabay diri ang mga imata nga kung pwede ko nang ipalabot ko mensahe. Sa aton sining regional director. Si regional director ta si Police Brigadier General Sidney Villaflor, Tagalog ni. Tagalog ni. Sa ngayon, parang misteryo sa kabuhi yung drama namin dito sa radyo, General Villaflor. Ang natatabo kasi hindi pa dito nababalaan kung sino yung pasasakaan ng kaso. No? I-check pa namin dito sa La Paz PNP kung sino yung kakasuhan ng reckless imprudence resulting in double homicide, multiple serious physical injuries, damage to property. Kasi kung babasihan mo lang kag nababatian mo lang yung pahayag ni Iloilo City Councilor Attorney Sidney Cabaluna, yung hinambal niya, purely accident yon na General Villaflor, sir. Tsaka kung purely accident, walang criminal liability. Nakita ko nga pagkatapos na denive ni Daryl Tolasidas yung tanker at binungguan yung mga tao sa punta. Parang wala lang yung natabo Lumakad-lakad lang siya na parang bumili lang pandesal sa iskinita. Yung pandesal, malunggay pandesal pa. No? Baka kinahanglan ng tawagan mo or siguro manghusisa ka din kung ano na yung nagkaladabo dito. Pwede mo na rin tanungin si Colonel Coronica kung ano nang ginawa ng Chief of Police ng La Paz PNP, kung ano na yung mga investigasyon nila. Kasi hindi naman na priso si Tolasidas kasi naka-hospital arrest siya. No? Naluluoy nga kami. Kasi pizza 11 pa yung natabo. Pizza 15, pizza 14, no? Pizza 14 tayo ngayon. Mahabang panahon na yon, sir, na under state of shock yung driver. Baka makalambot din sa iyo yung mensahe na to. Paki-reply na lang ng oo. Oras, 7 minutos, nakaligad sa takna nga, last dos. Okay na niya. At imo-imo patapay. Standby na kamo sa kahapon lamang program sa Father's Day edition. Kaupod sa kay Tita Regine. Inis mo siya, Blanco, Vergabilin sa imo. Sang manayanayang hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 11 to 17, 2023. Si Mr. Totong Villaruz kag ang iya Fabulous Band ang saliwat na talana nga magahatag sa aton sang 2 ka oras kag 30 minutos nga great musical entertainment sa Hunyo 17, Sabado sa Concert at the Plaza. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa among nga musical show napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 18, Domingo, imbitado ikaw nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagahiwaton sa Latolda magaumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga kabay aton batunon nga siya lamang ang nagaishanon nga sabat sa tanan nga mga kabudlay nga aton ginapangatubang sa karon. Sa Hunyo 18, Domingo, ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, ang natalana nga magahatag sa tanan nga mga amay kag sa inyo bugos nga pamilya sang 2 ka oras kag 30 minutos nga musical flight sa Concert at the Plaza. Father's Day Edition kicking off at 6 p.m. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang 2 ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig.
Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang liso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Advanced Happy Father's Day sa tanan naton nga mapinalangga nga mga amay. Day 3 kita sa aton nga Father's Day special. Ini si Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program Father's Day special. Wednesday, the 14th of June. And ang aton nga Father's Day would be this Sunday, June 18. Kani hingagaw na ang inyong mga istorya dira para sa inyong mga amay. Kung may plano ka mo nga tagaan siya tribute, i-honor ninyo siya by giving us your stories about them. I-email na ang inyong mga istorya subong na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala na ina sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Kay City Tower, Mapa Street, Iloilo City, para nga makahingagaw kag makasulod pa sa aton nga Father's Day Special Week. But if not, kung hindi man siya makasulod ang inyong mga istorya nga luyag man nga i-share, sa gihapon, tagaan naton ina sang ligwa kag basahon gid naton ang mga istorya nga hindi makasulod sa sini nga semana. And sa gihapon may chance nga mangin best story for the week. Gani, kamo dira, kung luyag ninyo nga this week nga mabasa naton, then email nyo na, subong na, or ipadala nyo na, subong na. Welcome mga kabombo, diri sa KLP, mag-enjoy na naman kita. We have another set of beautiful stories nga pang Father's Day. So, ari na nga ito ng bahanon para sa inyo, pang welcome ko sa inyo tanan, ilabinagid ang mga amay nga nagapamalamati sa karon. From Elmar John Bolaño and Patrick Mark Armada, I'll be right by your side. Good afternoon, this is Tita Regine and this is KLP. I was hurt
I was fooled by love, by rules. Wanna break free from the past that heal your hearts with that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even on the day I die, promise me you'll be on my side. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. With all your understanding, I will stay right here. Our hearts will be together forever. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. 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 Elmar John Bolaño and Patrick Mark Armada. Usually mo ning linya, no? Sa mga pinalangga nga mga amay. You have my back. Ari lang ko di sa imong likod, sa imong kilid. Mga atubang, always to support you, always to love you.
Elmar John Bolaño para sa inyo. And this afternoon, magasugod na kita base sa aton nga mga Father's Day stories. Ay by the way, sa kay Inday sang La Paz, nga nag-text sa akon last night, if na-receive ko ng imong story, yes. Na-receive ko siya and second story siya nga aton nga pagabasahon sa sininga. Magauna kita sa kay Ellery sa iya nga Father's Day. Here, Tita Regine. Hi, Tita. Good afternoon, gid sa tanan. Kag advance Happy Father's Day sa tanan nga amay all over the world. By the way, I wrote this letter a day after ko sulat letter about kay Mama sa Mother's Day special ligad para tingob na lang emote. Tapos ang background music, ang song nga Dance with My Father ni Celine Dion. Ang kada isa sa aton, may tagsa-tagsa nga istorya na tuhoy sa aton na may. Kag kun amo ni nga topic pagaistoryahan, emotional gid ako ya, Tita. I don't know kung ano nga year or saan ako hindi mabatyagan ang pain every Father's Day. Pero hopeful gid ako gihapon nga baabot ang time nga mangin happy man ako sa amo ni nga aspeto sang kabuhi ko. Kung ang iban halin sa broken into a whole, ako ya, Tita, suli. Naghalin ako sa whole, pakadto sa broken. That's how I describe it when it comes sa father-daughter relationship. May something gidya nga missing, kag crack sa heart ko, kag wala ako kabalo, kung saan ma-feel or mabuo or maybe hindi na. Kag all I have to do is batuno na lang. It's true nga bisan ano ta ka set aside sa mga butang, nagaabot gidya ang point or may times nga ginabisita kita sang kasakit. Pain is inevitable, but misery is optional for people who honestly have a connection with God through Christ. He will always turn the sorrows of life into joy. I really admire tanan nga mga maayo nga fathers out there. Tita, honestly, isa hindi gidya malikawan nga nagakahisa ako sa mga kabataan nga manami kag maayo ang relationship nila sa ila amay. Lalo na ang may mga responsible nga father, protective, mapisan, mapinalanggaon, kag nami magdala sang pamilya kag pangabuhi. I always wish may ara man ako amo sina nga klase sang amay. Tuguran ko na akong story, Tita. Tugod sang ara ako sa luyo sang amay ko, Tita. Puro na lang niya kahadlok ang nabatsyag. I didn't even know how I learned to love him or paano ko nabaton nga siya ang ako namay as time goes by. Siguro love ko lang siya, kay part siya kung paano ako natawo, kag isa siya sa rason kung nga naga-exist ako sa kalibutan. Or maybe because God gives me sa amo ni nga heart para mag-forgive, mag-accept, kag mag-hope na one day, my father will completely change. Tita, di ba kung father ka, kag may daughter, dapat ginapalangka, ginahalungan, kag ikaw una protect sa bata mo? Laban nga mga tatay, close gid, kag grabe ka palangga ang bayi nila nga bata. Pero ang sakit ko, Tita, lain. Hindi ko gidya sang una mabaton, nga siya akon amay, tungod sa pagka-niya. Monyo, pag wala ka luoy, tungod siya mismo, gusto magpahamak sa iya nga bata. Siya mismo gusto maghilabot. Nakapoy na gid ako sang una, Tita, sang batasan. Honestly, nakalabot na sa point nga nag-ask ako na kung saan o siya mag. And these lines are for your eyes only, Tita. Okay, sige. Noted. I was so thankful sa strength nga ginahatag ni God sa akon sa protection, sa guidance, kaglabaw sa tanan, sa pagluwas sa tanan nga katalagman.
It was like living hell or living in hell with the devil. But I always believed na ang kada tao may kaayugi. Tita, sa na-mention ko na ligad, by saying there is so much good in the worst of us and so much bad in the best of us. Ang tagsa-tagsa sa aton, may ara gid na iya sang negative kag positive na sides. Pero ang dapat agid permi nga pangitaon sa isa ka tawo, amo ang iya nga kaayo. Kay bisan ano pa na iya kalain ang isa ka tawo, may maayo gid na siya nga batasan or kinaiya. And that's what I did, tita, para hindi maglast ang grudge kag resentment ko nga na-feel towards my father. Although ang fear ko ya kag pagka-vigilant, hindi gid siya madula. Kag para mas hapos sa akon mag-forgive, I always try gid na makita ang kaayuhan niya. Kung hindi man bilang tatay, bilang tawo na lang, tita. Hindi ako gusto nga daan nga may amo ini sa sulod sang tagipusoon ko, tita. Kabugat katama kung dala-dala mo ang amo sini nga klase sang balatyagon. Kaya naisip ko sang una, basi amo ni maglamon sa akon padulong sa kalainan. Kag amo ni makaguba sa pagkatawo ko. Ipangita ko ang good sides niya, tita. Sa likod sang kalain niya sa akon, tita, maayo siya mag-effort, kag kisa nagabaka-baka man para sa pamilya namon. Bisan may bisyo siya like palahubog, gina-try man magtinguha sa pangabuhi, bisan paano. Ang pagkakilala sa iya sang iban, tita, maayo nga tawo, kay maalwan siya sa iban, kag nami batasan, bisan palaino. Iban, though hero pa na, panulok sa iya, ay mas nauna iban nga tawo kaysa kaugalingon niya or kaysa sa own family niya. Mas ginauna niya. Kung wala siya nakainom, tita, okay gid siya. Grabe man na siya mag-effort, kag mangita paagi para mangin mahapos ang tanan sa akon. Isa bisan lapyo siya, kag may emergency ako nga ilihog, kinaobra niya gid na. Ang nami pagid sa iya, tita, maglaygay about life. Sad lang, ay wala niya na. Ang mga words niya, comforting man, tita. Tapos kung hindi siya hubog, cool na siya, tita, kag funny. Kumbaga, amula na chance ko mag-talk sa iya. Kaso kung gusto niya na ako ang gaon, kapalagyo ako, tita, ay may mali siya gid. Ga-avoid gid ako ya nga mauyatan niya ako. Isa-bisan ara siya sa intsakto nga paminsaron, gaabot gyapon sa point. Nagulpi siya, ga-end. Disorder, guro. Abi mo, tita, bisan na muna to ang napang-obra niya sa akon sang una, like ginaharas niya ako, kapila i-attempt hilabtan. May tion ginaiya gyapon, na naluoy ako sa iya, lalo na kung kita ko nga kapoy-kapoy siya halin sa work, kag wala pa huway. Siguro kay ang love ko sa iya bilang bata niya, ara gidya gihapon, sa likod sang kalain niya. Inabala, nga hindi ko man mabatas makita siya nga nabudlayan, kag nakapuyan. Kung mangayo siya favor, lalo na financially, wala gid ako nag-hesitate magbulig, tita. Lalo na kung kinahanglanon gid. So na-hospital siya, tita Regine. Ako man nagupod sa iya, kag nag-alaga dito. Ara gihapon ang care, concern, kag love ko sa iya bilang daughter niya. Kaso ang masakit, naa siya, nabatas niya ako sang una sa mga times nga grabe ang hilibion ko sa kahadlok. Sa mga oras nga grabe ang pakitluoy ko, kagang way out ko lang gid, amo ang magpalagyo permi sa katalagman, kag ang magdangop sa Ginoo. I can still recall ang paghibi ko nga ginakurog, kag puwerte ang fear, ang moments kung paano ko i-defend ang self ko at a very young age. Kagang tiyempo nga ang panulo ko sa iya, isa gidya ka demonyo, pagpuno sa mga malain nga espiritu. It really hurts, tita, lalo na sa mga tion nga heartless sa iya. Sorry sa term, pero amugid na iya paglantaw ko. How can a father do that sa kaugalingon niya nga bata? Paano niya nabatas makita ang kahimtangan ko sa mga oras nga helpless ako? Pero, bisan amo to, tita, na-forgive ko naman siya. Kaso, ang wala ko gihapon mabalaan,
kung saan o siya totally magbago. For your eyes only. Ang ginapasalamatan ko lang sa Ginoo kay He allowed me na maka-experience ako sa matuod-tuod nga pagpalangga sang isa ka tatay. Bisan hindi halin sa biological father ko. Let's just call him Papa Ping. By the way, Tita, I used to call him Amun. Okay, eyes okay na naman. Sa iya ko na experience kung ano ang feeling na mangin papa's girl. Ang balatyagon nga protected ka. Grabe nga paghalong, hinahatag ang gusto, ginatreat nga daw tuod-tuod gid nga bata. Ginahimo ang tanan para malipay kag mapabatsyag ang pagpalangga sang isa ka amay. Hasta subong tita, amugid na iya ang gusto ko balik-balikan kag gusto ihanduraw kag madumduman kung parte sa amay ang pag-aistoryahan. Forever ginaiya mapabilin ang tanan nga memories ko with Papa Ping. At least makahambal man ako na he's the best father in the world and will always be. I was once his princess. It hurts kay pila lang ka years amon updanay. I know I can never have a father nga pareho sa iya after I lost him. I know hindi ko na ma-feel kag ma-experience ang pareho sadto nga pagpalangga. Sakit heart ko ba? Tita, please read my message para sa iya. Papa Ping. Pa, bisan wala ka na, kag hindi mo na ni mabatian, ihambal ko gid ni gihapon. Kay you're forever in my heart. I love and miss you so much. You will always be the best man and father in my life. Pa, na-miss ko na mga memories na together. Thank you for always telling me that I was your favorite. Kag pinakapalangga sa tanan mga ginpadako. Salamat sa pagpalangga sa akon, paghalong, kag pagtindog nga amay ko, bisan sa madali nga tinuon. Pa, I wish you were still here. It has been 23 years, and until now, imugid gyapon nga klases ang pagpalangga sa isa ka amay ang gusto kong mabatyagan. I long for that kind of love every day, and I don't know kung tudubsan o ko ni ma-feel. The kind of love nga hindi ko mabatyagan sa matuod ko nga amay, hindi niya kaya Pa, I wish ikaw na lang akong biological father. Kay para bisan early ka na dula, magapabilin ako nga buo, pagpuno sang pagpalangga. I wish my birth father would love and protect me the way you did. I wish makaspend time man kami pareho sa aton sadto. Naisip ko kisa, tani wala ko na lang siya nakilala. Para buo pa ako tani now. Kung papilion ako sang amay, I will always choose you. I hope and pray, ngin buo ako liwat sa luyo sa matuod ko nga amay. Kasing buo sang ara ako sa luyo mo. Pero, kung hindi man pa, sige lang. Importante, may papaping ako nga nag-love sa akon, unconditionally. I guess enough na kagtion na gid man nga batunon ko wholeheartedly. Ikaw lang gid makahatag sina sa akon, kag makapabatsyag sang amo sina nga pagpalangga sang isa ka father. Kaso I never lose hope. Samtang buhi siya, maybe magtigulang siya, ma-okay na amon relationship. Si God lang na nakahibal. Thank you kay gintudloan mo ako nga hindi magdumot at a very young age. Pamatsyag ko, ginsobrahan nyo ni Mama Bing ang pagpalangga nyo sa akon sadto. Kay maabot ang tiyempo or chapters ang life ko, mabatyagan ko nga unvalued and unloved ako. Lalo na sa poder sang parents ko gid. Pero never ini nangin rason para magpariwara ako. Kay nakatatak na sa heart ko na I am forever loved by God, you and Mama Bing. I love you so much, Pa, and I will always be proud of you. Kay mapisan ka, mapinalanggaon, kag matinatapon. Thankful gid ako sa Ginoo. Thankful ako na ginhatag kaniya sa akon. Time will come, makit-anay gid kita liwat pa. Love ang pinalangga mo nga bata. Salamat sa pagbasa, tita. Ang message ko lang yan sa birth father ko. Please read. Pa, kabay magbago ka na. Kaguntatan na ang pa-stress,
pasakit kag palain sang buot ko. Gasakripisyo ako, stay sa balay para kay mama kag sa mga utod ko, bisan ang kabaylo sini perwisyo sa akon. Kaya ko ang tuson tanan para kay mama, kay palangga ko siya. Di bali na ako mag-endure sang pain, kinayus naman ako sini, kaysa makita ko si mama nga nabudlayan kag nasakitan. May God touch your heart and soul. I will never give up sa paghulat nga magbago ka. Please know nga every time you hurt me, forgive the ka right away because I love you and you're my father. What pains me is that you keep on doing the things that I hate, the things that I want to avoid, and the things that could hurt me emotionally. Ahay, tita. Halin pag-start ko type, basta matapos ang luha ko daw wala nagkakaubos. Nasubong lang naghapdos mata ko type ba, kag daw ka blurry na. Salamat sa Diyos, sa tanan, especially sa pagbulig niya, set aside sininga klase sang balatyagon. Para lang mangin happy ako, makaalagad sa iya, kag makaangkon sang kapahuwayan emotionally. Makahambal gid ako ya, nga bisan ano pa kasakit or kabudlay inagyan ta sa kabuhi, kag kun sa Ginoo kita nagadangop, i-guide gid kita yan niya, the right path or direction. He will find ways gid, para hindi kita mapariwara. Sabahin ko, I can say it's not the upbringing of my parents that made me who I am today. It's God's love and guidance all throughout my life. Kay kun ang pag-raise lang sang parents ko ang basehan ko, maybe nang rebellious gid ako ya. He is the greatest father. He can take the worst thing that's happened to us and make it into the best in our life. To God be the glory. Thank you, tita. Honestly, of all the stories na ginsulat ko, amo ni pinakamabugat sa heart, pinaka-painful, kag pinaka-grabe hibi ko. Good like kung madrama kabuhi ta. Oh well, pero after ko tapos right, okay naman ako. Love, Ellery. Ellery, thank you sa imo nga istorya. It's out of the ordinary. It's not the ordinary type, honoring a father, but sa imo nga case, you have just poured out what's from your heart. And you know what? You don't have to wait, no? It's good. Nga wala ka man niya naghulat for that person who broke you to make you whole again. But instead, nagdiretso ikaw sa Ginoo. Dito ikaw nagkuha kusog. Dito ikaw halad sa tanan-tanan nga imong kinabatsyag. Dito ikaw nagapangamuyo for this person. Kung sa diin ginapalangga mo siya bilang imong amay. And you are just waiting that mabalik niya man ang amusin ang klase sang relasyon. And it is also good that ay ka na nagpadugay pa, you easily forgave your father and you continue to pray for that time na magabago siya. Well, I guess, no? Every day of your life, siguro may mga changes, may mga transformation ka man, may mga pagbago ka man yung nakita sa imong amay, little by little. No? But for you to be whole, kanami gid. Because ginakakas mo gid sa imong heart ang ina nga pain, although ara lang siya, but kanami na no sang imong pag handle sini, because instead of being bitter, gina-try mo gid nga mangin positibo sa tunga sang ini ka negative nga sitwasyon sang inyong nga relasyon sang imong nga father.
But you said, no? Kung hindi siya impluensyado sang makahulubog nga ilim nun, okay man siya. So that means nga ang naga-trigger is the alcohol. So dapat siguro, no, dira ang focus nga hindi na siya makatandog pa ng mga ilim nun. For him, para nga mangin straight man ang iya nga pagpamensaron, mangin okay gid ang talagan sang iya nga isip. And for him to always look at you as his daughter and wala sang mali siya, wala sang iban pa nga mga intensyon nga malain towards you. So keep on praying for that, ang iya nga pagbago, and the way, one of the ways para nga mabuligan ninyo siya is hindi nyo pag-i-allow ang alcohol sa sulod sa inyo nga panimala. Because you said kung wala man lang siya kainom, okay man siya. And you can even talk to him. So ikaw, ang imong mga mother, ang imong mga siblings, you can always help your father pinaagi sa pagpangita paagi. Hindi makasulod ang ilim nun sa inyo nga balay. And at the same time, hindi lang mag-untatan ang always nga pag-remind sa iya. Kung makagawa siya, why na ka mo control, no? Kung ano itong ginapanghimo niya, but inside the house, in as much as possible, dapat haragid, no? Ang inyo nga pagsuporta sa iya by banning ang mga alcoholic drinks sulod sa panimalay. And kanami, because you wanted to focus on the goodness nga may ara sa iya. That is really very true, and that is nice because ako nagapati ako, no matter how bad we see one person sa sulod sa iya nga tagipusoon, ara ginadaya nga nabilin nga kaayo. And so I hope na makit-an mo gid ang ina nga kaayo. You are having the effort, no, nag-effort ka gid nga mas makita mo ang kaayo sang sa kalain. Anyway, every day as we live, ang tanan nagabag-uman, ang ating pangamuyo ginapamatian man, and sa perpekto nga tinion sa Ginoo, ginahulat-hulat natin, ginapangamuyo ang total change sa imo nga amay. It is never too late to establish a real father and daughter relationship. Thank you so much sa imo, Ellery, for your Father's Day story nga gin-share diri sa KLP. Up next is the story of Inday sa La Paz, 44 minutos makalipas ang alas 2. Magabalik kita. Pagkatapos lang yun sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga
Evacuation Center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manami nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood. Isunod ta ang sulat ni Inday sang La Paz. Dear Tita Regine. Ang amay, ang haligi sang balay. Kung waay sila, waay man kita na tawo sa sining kalibutan.
Luya ko man i-share ang ining istorya in commemoration sa Father's Day. Ang akon amay, Tita Regine, naghalin sa isa ka simple nga pamilya somewhere sa 5th District. Ang akon lolo, sugarol, kag palainom, nga karosa na lang ang nagadulong sa iya pauli, kag didto gid siya nabantugan nga si Juan Carosa. Madamo day papa nga magutod, kag siya ang subang sa mga lalaki. Natuon sa subang, damo man iya inagyan. Si Papa Tita mahambal ko gid nga bitter, labi na gid sa eskwelahan nga natawag. Kaysang time niya, siya lang nagamato-mato para mag-eskwela sila. Kay si Lola kag Lolo, may kanya-kanya man nga event sa life. Grabe. Na istorya yan na sa amon. Naga-declaim na siya, grade 2 pa lang na siya. Sus, waay gin may nagtambong nga parent sa iya. Gaabot sa tion, wala na siya papel, tripping yan na, mangwa bayabas da sa bakawan. Nag-i-barter sa mga classmates niya. Kay kung maghulat lang siya kay Lola kag Lolo, may kanya-kanyang event gani sila ya. Nalakat niya lang na pa school. Why pa man sadto nga time mga salakyan gid, late 1960s. Natapos ni Papa ang iya elementary salutatorian. Sang high school na si Papa, mas nagbudlay pagid ang iya na agyan. Mga utod ya sa sobra kapiot, naguruntat eskwela kag nagbakiro na lang. Sa masunod nga banwa pa ang school, kaga-board lang siya. Grabe man iya ni fighting spirit, gaaway nga kalag. Fighting spirit na tawag, no? Gaaway nga espiritu, pwede man. Haha, wale. Natagaan man siya balon, pero kulang paganita. Di man hamak nga gutom iya na agyan antes siya makatapos high school. Hinting waan niya gid makatapos. Nag-ayo pa gid siya ma-eskwela college diri sa city, kag naka-enroll man siya. Sa time tita, isa lang na agabiyahe nga bus, darling name na ka bus, mga oldies nga taga norte, balaan gina nila kay wala patuya series. May trahedya nga natabuta kay Papa. Isa ka adlaw, ano man iya, nga may klase pa siya, hingagaw siya ya pauli. That time, ang bus, isa lang na ka-trip tanan. Sakay man siya. Hindi ina maghalin ang bus kung hindi punuan, kagargado gid katama. Ang dalan sang late 19 forgotten, hindi pa sementado. May part na da nga panorte nga pilas, kagaliko-liko ang dalan. Nadisgrasya ang bus nga nasakyan ni Papa pag nahulog gid ini sa pilas. Madalom nga pilas. Damo gid sadto nagkaramatay tita kag si Papa ya nakalumpat pa sa bintana ka bus. Ang karga pa man kabasad to mga semento. Kapilagid magbarubaliskad ang bus. Si Papa damo sa madya. Conscious pa siya yata, nakasaka pa siya sa babaw kag natabangan. Gindala sila sa hospital. Amo na to natabo kay Papa, wis gid bala nagbisita ang iya parent. Busy sa ila event. Anong event? Ukay bagungon, himas manok. Ang utod niya nga bayi, amo man ang gabisita sa iya. Ang injury ni Papa sa hawak. Napilpilan to siya ka mga semento. Damo man gahatag mga food, gasulobra lang gani kuno napanghatag yaman. Mga nurses lang to laban nag-atipan sa iya hasta mag-ayo. Ari na ta sa part kun nga bitter siya sa eskwelahan. Radio operator course ni Papa. May kuluhaon sila nga exam tani ta that time. Convert na to siya sa licensure exam. May balaydan. Nangayo na si Papa kay Lolo. Ay sus, ambot kung ano nga sistema, igo magpadala si Lolo, tapos na ang exam. Kagangin padala niya, gininom to yan ni Papa, out of frustration guro niya. Amo na, may event kami sa school or award, never gid na siya yan nag-attend. As in, sa apat kami nga mag-utod, wala gid sa iya ga-attend. Sa tong hitabo ta, nag-stop si Papa eskwela. Nagabot sa time na naglaya siya. Labot siya sa Bacolod, nagpasimpalad. Grabe man didto na agyan niya.
Kapanghuga siya pinggan para kakaon lang siya sa mga kalan-an. Racket kargador, kung ano pa da, para source of survival niya. Ay, ginpanawagan, pasadto nga mapuli na siya, ambal ni lolo kag lola, kag impromisahan, nga paeskwelahon siya liwat. Why na siya yagana. Fast forward, love life, kakit sa spelling niya, love life ni Papa. Uso pa to ang love letter late 1980s. Didto gid sila nagkilalahay ni nanay. Sang nag-attend si nanay kasal kapakaisa niya kag paryente ni Papa. Boom! 4 kami na tao. All girls. Haha. Si Papa Tita sa amon puwerte gid na ka-istrikto. Alas 6 pa lang dapat ara na sa balay. Maghambal siya hindi ginaya. Biskan mag-igod-igod ka pa. Example, malagaw gabi, hindi pwede. Hindi mo man siya sang una ma-joke ta. Habi gini ni Papa ang mag-inom. Gabaligya kami na iya, lipid sinako sako. One time sa ta, naglisensya kami mameryahan, tilalakton man lang Upod namon mga bata kapakaisa ko, himala, nagsugot. Adto man to pakaisa namon, upod sila inom. Sang adto na kami sa peryahan, sadya 5 pesos lang balon ko, nataya ako pa na iya sa pula puti. Kung dehado, stop na. Kay mabakal pa ko na hotcake, kag shake. Barato, mansadto Barato pa mansadto. Matanga-tanga kami na sa gasakay sa Ferris wheel. Makasakay ka sadto, daadya, feeling ka iban, kag feeling ko, damo ka na kwarta. Ferris wheel. Ano-ano mantana nga, pasakay ako sa konduktor sa Ferris wheel, libre lang. Ayawan nun pangita, magulang ko sa akon, kundiin ako. Adto, ako to sa babaw ka Ferris wheel. Haha. May limit to amon kadto sa peryahan, nalipat ko. Ginsugat kami kapakaisa ko, kaghambalan, didto na lang sa ilabalay, mas sleep over. Kay hambalan niya lang si Papa. Sadyay, first time makitulog. Kaya that time, wala dito asawa ni Mano nga mga kabataan lang. Nag-okay kami kay nagdahong gid kami. Naginambalan sa pakaisa namon si Papa. Tangtungang gabi na, may gapinanawag sa Sagwa Balay, day Manong, si Papa, pag sinanay. Ayawan man sila gali pangita sa amon, kay way kami kapuli. Patay gid. Naagahan kami didto, day Manong, kag nagpuli kami. Sa talanan kami nag-agi. Good luck sa amon Nalapit na lang kami sa balay. Abaw, ginhambalan niya kami, nga malayas na lang. Inibi na kami as in akig-akig siya. Nadula hubogya kapangita sa amon. Yawan man kami pakitluoy bala. Sa amon dito ta nga incident, why na kami liwat-liwat. Hindi pa meryaa. Waay na kami liwat, nag-sleep over sa iban nga balay. Aha. Nakasaylo kami diri sa city, di hamak man ang mga nag-abot kapag tilaw. Wala kami mayad nga source of income. Sinanay galinibod man uga diri sa barangay as in, mapiot katama. Hasta nga nag-garden sila, tinangkong, dahon kamote, baligya na to sa talipapa, pagbakal kung ano pa da kulang sa sulod balay. Lapad ni ang kamutihan ni Papa, na manumano yagid na kabunyag kag atipan, hasta nga nagmasakit siya tita. Napasmo iya mga kaugatan. Sinanay na lang danay gagiho. Kakainitan na iya si Papa ta, hindi ka batsyag, kakatulugan na siya sa bangko, hindi isa ka batsyag nga nainitan siya. Sa sobra kalibod ni nanay, may nakilala siya nga nagbulong, gindangop yato si Papa. Bawa ka Bertoldo manidaadya, yawan kani sa iya kung magmasakit siya. Amututa ang manugbulong na lang nag-adjust kay nagpakitluoy si nanay. Nag-ayo man to si Papa ta. Hambal niya ay, ambiya amo na tong katapusan niya. Hasta nag-stable na amon pangabuhi. Sining 2019, nalipat na ko kadeta. Gasuka pang libang si Papa. Kapila na siya mag-CR. Nag-inom man bulong, wala gaalibyo. Gabaligya na kami ni nanay sa Tinda La Paz kunhapon. Tapos tatlo lang kami sa balay, kaya ang mga sisterets ko may mga pangabuhi na. Ako na lang wala pa.
Naglisensya pa kami ni nanay nga mabaligya sa tinda. Naguuman siya. Si nanay gabaligya lang pay do hindi siya bala mahimos. Nagpuli kami temprano. Abta namon si Papa sa balay gasandig na lang sa higdaan niya. Do wala na puwersa. Dasig-dasig man ko pa load. Tawag sa mga magulang ko kung anho namon. Talo namon ko sa hospital kay basi na dehydrate na siya. Gatango-tango na lang siya ta. Why na siya gahambal kagapangakig. Hahaha. Naghimos kami nanay ka mga daralon. Bawsang time na to, nagbata pa naman ang ido ko, anom kabilog. Nabulana naman ang mga tutoy, kagadangop na kaon. Gin safety ko danay ang mga ido, butang ko sila sa sulod balay, nagnangayo kami bulig sa pakaduhan namon sa piyak balay. Nahakwaton si Papa, pasakay sa taxi. Ang subang namon, sa haro man lang siya nag-apas pa hospital, ala pa kami kaakigan ni nanay nga amo na to sitwasyon ka isa, binayaan pa kuno namon. Ang ginsakyan namon nga taxi, gapangakig pata kay basi kuno mag-LBM si Papa sa taxi niya. Isang ara na kami sa emergency room, budamo pa nga interview agyan mo, do sobra ka pa sa gapa-autograph, agin dextrose si Papa. Punuan pa sa do ang hospital ta, kay damo gid pasyente. Do nag-okay ni tsura ni Papa sa na-dextrose siya. Hambal nila, wait lang kami, kagpungko lang ang pasyente. Nasusteniran man ni Papa, mga 5 minutes lang. Sa kaluya, guro nga nabatsyagya, gusto niya maghigda. Nambalan siya namon, amugin na diya pa. Reklamo man siya nga nakapoy siya bala. Ano-ano, man siya ka nurse. Tiway sa balay ito, maghigda sa salog. Aha. Kala man ng nurse pangita, bed Kaya mo to nakahigda, gid man siya. Kami ni nanay ang bantay niya. Ginpapuli man to namon ang magulang ko. Kay may bata to siya daad. Na-relieve man kami ni nanay ta. Naging kateter siya ta. Ako to gabantay. Kay si nanay ara man pay daw. Wala pa bala nagkalma. Na nervyos man siya mo. Ay, man ko to ta nagtanaw. Naagahan kami to sa hospital. Kag naghambal mga utod ko nga mapuli sila. Nabda namon ang balay nga lapta-lapta. Mga ido ga dinalagan pagwa. Kami to kamagulang ko nga maestra gabantay sa iya. Kag sinanay naman kag manghud ko sige baligya sa tinda. Wala saya ta nagpadugay dito sa hospital kay hindi siya kuno kapanigarilyo. Nagpa-discharge lang kami isang daw okay na matsyag niya. Ginpunuhan ko gay siya ta nga pasakop ko iya kasaysayan. Ginjoke ko siya sa share ko, puro lang inom, kag tagay. Huwag man siya naakig. Sa subong 73 na si Papa, still alive and kicking. Hindi na siya stricto, slight na lang. Haha, kag pwede nakalagaw kung gusto mo. Malaka na lang siya mag-inom, pay kung makainom man, matyaga niya, 21 pa lang iya edad. Though hindi man siya perfect, pero siya ang pinaka-the best nga amay sa amon. Hope nag-enjoy ka man basa ta, kag labi na gid ang mga listeners mo. Sa tanan nga mga papa, tatay, daddy, happy Father's Day. Happy Father's Day, Papa namon. Kalma, hindi pa ko maglaon. Abanse kita. The end. Truly yours, Inday Sanglapal. Inday, salamat man sa imo gin-share diri sa amon about your father. Daw okay lang si tatay mo, no? Sinako nga mga mga basiyo sang lapad ang inyo nga ginabaligya. O do tubig lagi siguro para kay tatay mo, no? Anyway, tiway naman siya nagabata. Let's hope nga hagahagan-haga naman siya dira. At kanami, no? Because you have this so very heartwarming relationship sa imong father. And you're very lucky until now. Ara pa yung imong papa, ara pang imong nanay. So love them every day of your life. Thank you, Gid. Inday Sanglapal. And thank you sa inyo tanan, mga kabombo, for being there sa pagpamati sa sining mga istorya. Mas dami ipagidbala
Kung inyo naman istorya ang ato nga mapamatian diri, gani nga isulat nyo na ina. Sa mga nakatapos na sulat sa ilang mga istorya, palihog na lang, i-email na ina sa bombo_iloilo at bomboradio.info or pwede man ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Sa aton nga mangin lucky winner para sa aton nga Father's Day special prizes man ang nagahulat sa imo, and of course, ang interview would be done sa Good Morning Philippines this Sunday sa Father's Day mismo. Pabuton ko ang inyong makasaysayan. Balikan ko kamuliwat buwas. Maraming salamat sa inyo tanan. Sa gihapon, ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang.